Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bakaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikdik. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waraming pagsikta, buhay ay langit sa atin mo. Aming ligaya na pag may mga ating at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a
to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Mayong adlaw, mga inigugma ko nga mga utod kagabian kay Kristo sa pagsaulog sang kapiyastahan ni San Vicente de Paul, isa ka pari. Si San Vicente de Paul natawo sa Gascon ni Francia sang tuig 1581 sa isa ka mangunguma nga pamilya. Madamo siya sang ginhimo kag halos indi maisip initanan nga iya ginbuhat nga mga charity works. Ang charity ukon buhat sa kaluoy, ang charity works ukon buhat sa kaluoy ang nagapangibabaw nga bertod nga iya naangkon kag ginpaambit ini sa mga nagakinahanglan, ilabi na gid sa mga ginpabayaan nga mga kabataan kag mga tigulang na. Iya sila gindampigan. Iya sila ginatipan nga napunan sang kaalwan kag pagkabalaka. Sang tuig 1625, iya gintukod ang kongregasyon sa mga Vincentians, ang kongregasyon sa mga misyon, agod sa pagpurma sa mga kaparian nga mayon kaangay kay Kristo. Sa karon ang mga miyembro sini nilibo na, kag padayon pa ang pagdugang. Mga mission preachers kag seminary educators sila. Kaupod si San Luis de Marilac, gintukod man niya ang kongregasyon sang Daughters of Charity. Nagwali batok sa Jansenism, kinkilala man siya bilang patron sang charities ukon mga buhat sang kaluoy, sa mga ospital kag mga priso. Namatay siya sa Paris sang tuig 1660. Ang Espiritu sang Ginoo yari sa akon. Ginhaplasan niya ako. Ginpadala niya ako sa pagwali sang maayo nga balita sa mga imol kag sa paglipay sa mga nadulaan sing paglaom. Mga muyo kita. O Diyos nga maluluyon, imo ginbugayan si San Vicente de Paul sa mga bertud nga nagakabagay sa mga apostoles, sa kaayuhan sa mga imol, kag sa pagdihon sa mga pari. Buligi kami, agud higugmaon namon ang iya ginhigugma, kag sundo namon ang iya pagtulunan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesu-Kristo nga amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo. Sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Lucas kapitulo 9, versikulo 51 tubtob 56. Sang nagapalapit na ang mga inadlaw nga si Jesus pagadalhon sa langit, nagpamatod siya sa pagkadto sa Jerusalem. Nagpadala siya sa mga mensahero sa pag-una sa iya, kag nagsulod sila sa isa ka baryo sang Samaria,
sa pag-aman para sa iya. Apang wala siya ginbaton sa mga tao dito, kaya nagapadulong siya sa Jerusalem. Sa pagkahibalo sini sa mga gintutunan nga sanday Santiago kag Juan, nagsiling sila. Ginoo, luyag mo balang magpanawag kami sang kalayo nga magpanaog halin sa langit sa pagpapas sa ila? Si Jesus nagbalikid, kag ginakigan niya sila, kag nagpadayon sila sa isa pagid ka baryo. Para sa pagpamalandong sa aton ebanghelyo sa sininga adlaw, kita pagaupda ni Sister Sharon Garzon, sang Capuchin Tertiary Sisters of the Holy Family, paagi sa pagpaambit niya sang iya reflection. Mayong aga, Sister Sharon. Mayong adlaw, Sister Ninya, kag mayong adlaw para sa tanan. Ang aton ebanghelyo nagasiling. Ang mga tawo sa Samaria hindi nagbaton kay Jesus kag sa iya mga sumulunod kay pakadto sila sa Jerusalem. Si Juan kag si Santiago sa ila kainit nagsiling kay Jesus kay hindi sila pasudlon sa mga taga Samariahanon. Ginoo, luyag mo bala nga paulanan sila kalayo? Pero si Jesus ginakigan sila. Si Juan kag si Santiago luyag magbalo sa mga Samaritanhon bangod wala sila ginpasulod sa Samaria. Diri nagapakita sa aton nga ang pagpasensya sang Ginoo malawig gid, hindi pareho kay Santiago kag kay Juan. Kag masami kita pareho gid kay Juan kag kay Santiago nga gusto magbalos. Si Jesus ya hindi iya luyag ang bayolensya o kung pag-ilinaway. Si Jesus maluluyon kag hindi madali mangakig. Diwat, paano naman kita nagakontrol sang aton kaakig o kung paano kita mag-akig? Nasiling sa Biblia, kung ikaw nagakaakig, himo ay ini nga wala ka nagakasala. Sa aton madumduman, isa sa mga pinakadako nga sala ang pagpangakig o kung isa sa mga capital sins ang kaakig. Si Jesus sa Biblia, nakit-an man naton nga nangakig siya dito sa templo kagin pang ula niya ang mga nagabaligya dito sa templo. Bangod ang simbahan o kung ang templo nga balay sang iya amay, ginhimo nga baligyaan. Kung kita mangakig, inibala bangod kay gusto ta dipensahan ang aton kaugalingon o kung gapangakig kita pagdepensa sa katarungan, di nang mas maayo dira. Gusto gapangakig bala kita, bangod gusto lang kita dipensahan ang aton kaugalingon, ang aton kinamatarong, ang aton mga interes, o kung ang aton bugal, o kung dapat naton i-control ini, bangod ang iba nagakatapakan man naton. May isa ko kakilala nga nanginsuod namon nga abyan, taga Sri Lanka siya. Di sa Sri Lanka, wala sila reliyon, wala to sa nagapati sa Ginoo. Tapos ang ginapatihan nila, ang ginatawag bala nga eye for an eye at tooth for a tooth o kung ginatawag nga mata sa mata, ngipon sa ngipon. Nakonverter sa pagiging Kristiyano, nagkonverter sa bilang Katoliko kag nangin maestro sa seminaryo. Bangod sang ambot kong nakakita ka mo na sang ginatawag nga Peace Prayer of Saint Francis, ang pangamuyo ni San Francisco para sa paghidait. Ay nga pangamuyo nagasiling, Ginoo, himo ako nga instrumento sang imo paghidait, nga kung diin ang pagdumot, tuguti ako nga magtanom sang paghigugma. Kung diin may ilinaway, o Ginoo, tuguti ako nga magpatawad. Kung diin may pagduda, o Ginoo, tuguti ako nga magsalig. Kung diin may mga nadulaan sang paglaom, tudloi ako nga magsabwag sang paglaom. Kung diin may kadulom, tuguti ako nga magdala sang imo kasanag. Kung diin may kasubo, tuguti ako nga magdala sang imo kalipay. O Ginoo, tudloi ako nga indi mangita nga ako higugmaon kundi ako ang maghigugma. Tudloi ako nga magintindi sang sa ako ang intindihon. Sang pagkabasa sini sang amon nga migo nga Sri Lankan, diri siya na konverter, hindi siya kapati nga may pagtuluhan nga amo sini. Amo ini ang atong pagiging Kristiyano. Kitaya, paano kita nga Kristiyano? Paano kita sa aton nga pagsunod sini nga hambalano ni Jesus?
nga nagasiling siya gani nga higugmao naton ang aton kaaway. Kay kung ginahigugma lang naton ang yadtong mga naghigugma sa aton, anong diferensya naton sa iban? Anong diferensya naton sa mga tagapatay tawo, mga kawatan? Kay sigurado ginaubra man nila ang ilang ginaubra bangod sa ilang mga pinalangga man. Damo kita nga mga Kristiyano, mga ehemplo sang sini nga klase sang gugma. No nga ginkalimtan ang kaugalingon o kung nagpatawad para sa mga tawo nga naghalit sa aton. Ang akon nga example nga makahatag sa inyo, isa na siya ka madre namon nga si Sister Rosario, Blessed Rosario ni siya subong gina-process pa, gina-proseso ang iyang kanonisasyon nga para mangin santo sila. Tatlo ni sila. Si Blessed Rosario, isa ni siya sang amon nga mga General Superior, sang simpo, sang pagpersigir sa mga Kristiyano dito sa Espanya. Siya isa sadto. Tapos ang sala nila nga Kristiyano sila, amulang gidna. Ngati, mga madre sila. Sa amuto nga time, palatsyo na sila, napatay gini siya, pero anti sa patson, ginkuha niyang iyasingsing, kaginhatag niya sa gwardya nga mapatay sa ila. Sili nga, bato na ini nga singsing bilang tanda sa pagpatawad ko sa imo. No, amo man ni ang ginahambal ni San Sebastian. Lord, hindi pagibutang ini batok sa ila sa atong ginbato na siya bala kag nag-abring langit no nakita iya ang glory sang Ginoo. Sino ang aton ehemplo pagid? Ang aton gid nga dako-dako nga ehemplo, siyempre si Jesus. Si Jesus nga sa krus mismo nagahambal nga, Ginoo, amay patawara sila kay wala sila kabalo sa ila ginahimo. So kung nakaya nila sa mga santos, nga ordinaryo nga mga tao man to sila sa grasya sang Ginoo, kag nagsulod sila kay Jesus, titingwaon taman nga kayanon tani. Kay maisa kami ka spiritual director nagsiling, kung hindi tani kaya himuon, kay amo ni ang panawagan sa aton bilang Kristiyano, ti kadto kamuto sa inyo nga mga parokya kag pairi sa inyong ngalan nga hindi ka na mangin Kristiyano kay kabudlay gali mangin Kristiyano. Ti gusto mo pa mangin Kristiyano, amo ni ang aton nga panawagan. Sa liwat maayo nga adlaw kag kabay pa nga mangin mabinungahon ini nga adlaw para sa inyo tanan kag sa aton tanan. Madamo gid nga salamat Sister Sharon sa pagpaambit sa amon sang imo madalom kag matahom nga reflection. Para sa tanan nga Martes nga nakaupod ka namon diri sa kahanginan sa pagpamati sang imo mga reflections na hanungod sa aton santos nga ebanghelyo, madamo gid nga salamat sa imo kaalwan kag zeal sa pagpalapnag sang pulong sang Dios sa kahanginan. Padayon sa maayong binuhatan, Sister Sharon. Para sa mga luyag makigangot sa mga Madre sang Capuchin Tertiary Sisters of the Holy Family, pwede ka mo mag-inquire sa ila FB page, Capuchin Tertiary Sisters Asia, o kun mag-text sa cellphone numbers 0916-160-3913 o kun 0966-625-8698. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sang mga madre sang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines.
ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinai, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang Bombo Radyo Philippines Standard Time 30 minutos nang nakaligad sa oras nga alas 4 saga. Mga Pilipinas,
Maayong aga, Western Visayas, siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa atriyang aparatuntunan, drigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong Martes, kita sa karon nga adlaw Banwa, pet sa 27 na kita sa bulan sang Setyembre. Tuig 2022. Kag sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia. Di naman ninyo kami natobtobla sa isang takna. Subong yang aga sa pagdulong sa inyo sa pinakamarga panguna mga mainit na balita local, national, kag international. Sa subong iyang aga, bala naton pet sa 27 kita, wow, grabe. Karasig lang sa mga inadlaw tapet sa 27 kita sa bulan sang Setyembre. And Bombo Harold, sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo, na kadasig lang gidya kay subong para sa ato niya nga Bombo Radio Christmas Countdown. Christmas in the air, you can feel it everywhere. 89 days to go. Grabe. 89 dias na lang antes ang adlaw sang Pasko. 89 days to go before Christmas. Wow, amo na kadasig ang ato niyang mga inadlaw sa mga kauturan naton, no? Kay nagahabil-habil na or dugay-dugay matapos na sa aton nga mga kauturan pet sa 27 na kita sa tatlo na lang gidya katulog sa Friday katapusan na and sa Sabado mahelo October naman kita amo na kadasig sa ato riya nga mga inadlaw. So ano mga panguna nga mga balita ato riya nga tutukan diri sa ato riya nga palatuntunan sa subong iya nga aga. Una, syempre mayara naman sang oil price rollback. Mayara naman kita iya mga kabiran sang oil price rollback sa subong iya nga adlaw. No? So, diskusyonan naton ini gamay-gamay lang, pero at least amo na yung ginambal naton ga rollback ang aton lang gidya nga hindi mag-oil price hike. No? Maski jutay-jutay lang rin ang kasubo nati mag-oil price hike kataas pero kabay pa. No? Oil price rollback na kita sa mga kabombo naton kabay pa magsigi-sigi na ini. Kag sa mga kauturan naton kag sa ato nga mga kabombo dugang pa nga mga balita local, checkero naton ang assessment no sa pagpanalasa sang Bagyo Carding pero diya sa aton sa Bacolod sa Negros. Although ay man sang storm signal pero may pila ka mga lugar nga ginbaha sa Negros no. So hibaloon naton ni subong iya nga adlaw no ang epekto no sang pagpanalasa man sang pag-ulan ang mga asik-asik ni Carding diriya sa aton sa Western Visayas aman na naton diri sa Negros kag diri man sa aton sa may syudad sa Bacolod kag subong man sa aton iya nga mga kabombo dugangan tapagid pilata ka mga nagapanguna nga mga balita local sa subong iya nga aga diri man sa aton iya nga palatuntunan. Kag sa mga nagapanguna mga balita pungsud nun, syempre si Carding nakagwa na sa Philippine Area of Responsibility, no? Pinaka-latest update. Kag subong man tanan nga tanan nga may mga signal warnings para sa ning bagyo ati nakakas naman. Kag subong man sa dugang pa nga mga balita nga aton iyang tutukan diri man sa aton iyang palatuntunan ang anay SRA head bala no Serafika gina site sang contempt iya no. So hibaloon naton ang pinaka latest update man sini sa balita man nagikan sa luwas sang pungsod sa mga kabombo naton ati ang North Korea nagpalupok sang ballistic missile sa South Korea. Tuwa naman sila
nagapahimuyong naman, may ara to sa Iran, may South Korea, may ato patoya sa Ukraine, kag Russia, no? Ay na naman ang ato niya kalibutan. Anyway, no, subong iyang aga, initanan ang ato niya nga tutukan kag diskusyonan. Samtang kitang nagapangalagan, trigid lamang sa Martes naman yung edisyon sa ato niya nga paratuntunan sa Bombo Reports First Edition. Subong iyang aga, kamusta? Kamusta ka mo dira? Balta na gani, no? Diri sa aton, may mga epekto man, may mga pag-ulan kita, pero hindi tanto komparabla sa pila iya ka mga lugar dito iya sa Luzon nga grabe, no? Ang pagpanalasa ni Bagyo Carding, although syempre wagid na yan nagdugay man diri sa aton, no? Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So sa mga kauturan naton, hibaloon man naton ini, no? Pero kamusta ka mo dira, no? Especially sa pila ka bahin sa probinsya sa Negros Occidental. Kahapon to, may mga lugar diri sa aton sa Negros, mga taas ang tubig baha, perting bunok sang ulan, no? Sa Sipalay, sa iban pa nga mga lugar, no? Pero ito'y subong yang aga, makanay-kanay na, no? Okay na ato niya nga tiyempo, way na sang problema, no, sa mga kabombo naton. Haiti nakagwa naman gani si Bagyo Carding hambal na gani sa diriya sa aton sa Philippine Area of Responsibility, no? So mayara, no, sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo ang may mga lugar hambat ko na galing nga nagsaka ang tubig baha, may na biktima sang pagkalumos, no? Dito iya mga kabinan sa may syudad sang Sagay, bangod ini siya kay Bagyo Carding man, kaya syempre puwerte man na iya ang ulan. But generally speaking, diriya sa aton nga ni kahapon sa may syudad sa Bacolod, way man sang deklarasyon, no, sang suspension of classes. So may mga yara na kalabanan, nag-resume naman ang klase sa mga kauturan naton sa mga nagapamangkot. Sa pila iya mga kabiran ka bahin sa aton diri sa probinsya sa Negros Occidental kay mga suspension of classes, especially sa South, no, kay may pila sa suspension of classes sa Northern Negros. Sa Sipalay City, nag-announce na sila nga lifted na ang suspension of classes kag may iban pa iya ka mga lugar, no, kalabanan, no. Ari may sa EB Magalona, subong September 27, ma-resume naman iya ang klase, no? May mga announcement sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So amo ini, no? So again, adriya sa aton sa may syudad sa Bacolod, yati okay gid siya. Why na yaman sang why man kita nag-suspend klase kay hindi man gid sa tuod lang, hindi man gid tanto ang pag-ulan sa aton. Normal man nga kahapon, do medyo mga ginikana nag-worry, amo na sa amo na nga sitwasyon. Although hindi intense, medyo ano lang, gulang-gulang lang sa panaliting pag-ulan. So that is why amo to kahapon ang hambal sang City Disaster Risk Reduction and Management Office nga wala siya nagrekomendar nga masuspend gid bla ang klase. So okay man, no? Okay kid. No? Pero kita ang mga ginikanan, kisa sa mga sitwasyon, kabalo man kita mag-assess, no? Para sa safety man sa katon iya nga mga kabataan. So subong iya nga aga, kamustahon nato ang aton iya nga sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod. Una nga hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Gracelyn Lubaton. Bombo Grace, checkero naton ha ang sitwasyon subong sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Kamusta mga utod naton dira sa mga merkado, kamusta ang binaklanay subong sang mga utanon, maulanon nga danan tiyempo. Kabalo ka kung sige-sige pag-ulan, syempre apektado man na ang supply, no? Ang gobyerno gani, especially gamando ni nga
ang mga lugar nga naapektuhan sa bagyo dapat may price freeze gid ha. No, butang balon hindi magpinasaka sang presyo. So kamusta ho naton subong ang sitwasyon naton sa palibot sa siyudad sa Bacolod. Again, may mabalita kay kada Martes ginalawag naton ang pagbaylo sang presyo sang gatong. It's either manubo siya or mataas siya. There are times nga steady siya. Pero kalabanan, it's either manubo siya or mataas siya. Ang maayong balita, subong, nagnubo siya. Although ang balita na gani, hindi lang amuna kadako, no? Sobra lang gid sa piso. Pero okay na lang na. Basta ganubo siya, why lang siya gataas. Sa pihak nga linya, si Bombo Grace Lynn Lubaton. Bombo Grace, good morning! Bye-bye, good morning. Lahat kita rin subong sa Libertad Public Market, subong adlaw sa Martes, as usual, pero tika sa ako, naging ka ang talangang pagdari, tikit ka pa sa Bomboan. No? Kita tayo sa area sa mga mga presari kautan. No? Kag, karon ang presyo sini, kung mayara para sang grabe na taas o kung hindi na siya mga pagtaas, no? Kaya siyempre nag-aadi ang bagyo, karding, wala naman. Pero ang ato sa mga bansa, sa mga ginakuha ko sa palibot, no? Nasa-apektuhan sa weather condition. Kung kamusta ni karon ang presyohan na nila sa kayong lain na utan. Kagati subong Bomboan, ang ato sa mga kauturan, ang busy na, no? Sa mga dalanon, sa mga nagkalain nga area. Kasunod sa Bacolod, especially sa pinakadako or sa mga pinakadako ng mga market, no? Military plastic market sa syudad. Kagkatina pag-magyaro naton, ang ibang gasoline station, wala pa Bomboan, nag-baylo ang presyo or nag-change ang ila sa mga presyo. No? Kag aton lang i-update ato mga kultural sa ning rollback. So kanang pagkatian sang rollback Bomboan, no? Correct. Yes, good news, no? Pero ang iban, especially mga drivers sa pinapakayo pag ang taas-taas ba ang presyo o kung ang bukin bala dako man, no? Yes, pinisubong makita ta, no? Sa ato sa nga gas price update na puro piso ang puno sa ang rollback Bomboan. So aton nga isa-isahon sa diesel meron sang 1 peso at 25 centavos na rollback Bomboan. At least, no? Nagdubo. So, which brings na subong? Pila ng diesel subong? Legal, pag-check ta, mga 74? 74, no? Last time? Yes. 74, oo. Hindi ko nagbiuhin sa piso, so mga 72, 73. Dira naman, kay depende sa gas stations mo. Depende mo. Sa gas station tuod, dito sa siyudad, sa Bacolod, lang. Sa mga nag-palingkod sa mga station, nagpugid ang companies, like abi ang tatlo nga dalag po sa mga oil companies o baan. So yan may pagkamahal nila nga presyo, pero iban, subo lang, no? Gamay lang man ang diferensya. So, sa gasoline, Bomboan, meron sang 1 peso and 65 centavos nga pag nubo, no? Samtang sa kerosene, meron sang 1 peso and 35 centavos per liter nga. Bomboan. Kasi, siyempre, atong sa mga drivers, yung pagkagad sa dason ng mga simana, Bomboan, no? Especially na nagpakalito na kita sa katungaan isang Berman, Bomboan. So, makabawi-bawi kita sa amunin ng mga binulan, no? Kahit tungod na grabe nila, ang pag-gano masang grasya, no? Pagtupa sa grasya. Pero kaso kay mayara sa kihapon nga nagatanir ang presyo wala sa mataas na level. Abi ang karamay Bomboan ay pag-president na nagbalik sa lokal ang presyo. Amo gani man. Pero kabay pa, no? At least, amo na ginambal Bombo Grace nga lipay na lang gid kita kay nagnubo siya, sulusubra lang piso, pero why lang siya nagtaas. Kay man, sang tinalikdan nga Martes, pag-report mo,
Ang gasolina nag-steady mo, wala siya nagnubo, why siya nagtaas. No, ang diesel lang gito. Pero subong niya may sulo-sobra piso At least, no? Pero hindi lang tani kung kuhaan. Pag gulpuhon pala, na nag-isip dito, tapos masama ko yung 5 pesos. Amogid Kaya mo nang amo na Bombo Grace ang kalabanan nga ginakangawan sa mga kauturan ta. Yan, yung makasakagin niya. Dahil, Doka ano man no, doka kapait man nga kapalaran mag-amo sina no. Pero subong at least roll back siya. Yeah, di pa sa mga kauturan ta, especially nga amo ni nga ng sitwasyon ta. Gapang hakroy ni nga daan subong ang mga traditional man nga mga jeepney kiti mga ano pag isla mo may kompetensya pa nga modernize ining taway taman choice no. Pero at least amo ning good news sa aton subong. Kaso ginagawa ko, kagsubong nga kay tungod na ang mga insektyar sa presyo ng utan, di isama na sa mga nagkakalandalata, no? Mga problema. Kaya siyempre, ginatransport na ni Bambuan ang mga utanon, kalabanan, nagkakalin sa Salvador Benedicto, at sa Canlaon. Yes. Nabaligyan din sa public market, at yung taas ang presyo sa gatong, apektado man ang ilang mga pricing. So, subong aga, mabuan mga kababos, karoon natin ang presyo ng nagkakalaing ng mga utanon, diri sa Libertad Public Market. No? Busy si Tita, or si Ma'am. No? Dali lang. Kaya, mabuan, pakita sa mga kauturan sa mga fresh na mga utan ni Ma'am, anong pangalan ka ma'am? Good morning. Wala siya pakolod. Ano pangalan ka ma'am? Princess. Ano pangalan ba? Anong prito ta ma'am? Javier. Ay, si Ma'am Princess Javier. Ma'am, nakita ko sa mga utan ta. Ang mga fresh pa. Saan ka na nagkalalabot ma'am? Nagabi lang. Ano sa no? Wow. Sa mga alas na kayo nagabukas din? Pag-abot na mo lang pwede na sa magagaling, balik naman kami liwat ng bulbos. Yung mango, galon ang presyo, no? Kamusta ang presyo sa repolyo? Nagmahal, gitay, tugangan pa na kamahal sa mga puno na nagpagyo. Kailan man ang kilo? 60, subong sa gigan, 40 lang. 20 pesos ang saka sa repolyo. Gigan, 40 pesos, subong 60 pesos. Mahal ba? Yes. Ito magpagid sa bagyo, ako na nagmahal pagid, no? Asa sa bagyo na rin, ano rason mo na mahal na? Kaya ang mga abono, mahal na. Kasi kumil lang sako. Pero kung sa Grabe. ano din, in demand dito. Pila kuno tong repolyo liwat Bombo Grace? From 40 pesos, legal mo ba? 60 pesos ugo. 40 to 60 na. Wakay ka mahal tuod sang abono, tuod gid na iya luwas sa kalamay abono mal mahal. Ti ginabunuhan maninila mo. Dini halin kan laon? Ang laon na tanan ma'am. Paitan ko mo nito na. Paitan na barato. Paitan to ko na. Mi, doon sa pait no? Hindi na paitan bis na yung presyo. 60 na lang. 60 na lang to pala ligad. Ligad tag 80, 100, 60 na lang. Ate Mayo, yung may ikupitin siya. Amo pagid na da. Oo. Gintawi sa repolyo. Ano pagid ang nagmahal? Ang repolyo pa lang mo ba, no? Damo man sa isda nga nagbarato. Oo. Damo man mga talong, rabanos, barato. Oo. Sila ang rabanos, kilo siya. May 5 ang kilo. Gato, 30 na kayo mo? 30, 35. Depende sa quality. Oo. So, may 5. Okay. Yes, so, ariya ho, Bagyo 20 sa diba? Oo. Pagkilan kilo mo? 70 ang among na wholesale. Nagmahal. Ano ang team price niya? Ang team price ang kinatapo. Di ba? Yung kaya ang Bagyo based, no? Bisa nagbagyo. Tapos sige hapon. Ari yung ginasakot sa chapsuy mo na? Ang aryo? Ang tulong mo sa cancer, no? Carrots. Carrots ang ligad, mahal. Subong daw na gamatamat siya, buro barato. Galing kay kadapon, wala naman sa nga bisanay, kay gadinagyo, nagtaas naman ang lana. 16 kilos. Oo. Mga pilang temperature na ma'am, ang ilanat mo? 20 naman ang temperature yan. Ano tong temperature sa ano to?
Sana to bang Ito nila, natumbuan sa carrots. So, ay tuod. Oo, pareho sila sa pilang carrots. nagpila ka ng carrots lahat ng 60 to kung gagmay. Ang dagko sa kung 120. Wow. Dito sa ito. Di pila na sang una, ha? Sila sa naligad na mga ang ligad na 180 man ang ano, 180. Ah, do 20 pesos ang ginsaka. Kaya kami kompetensyalis sa Bagyo kag Cagayan daw nag-adjust sila presyo kay mga bilhin sila. Balisang san uni nagsugod ang mga sinakaay sang repolyo, carrots. Nasa na nagsugod ang pagsapa sa presyo sa mga repolyo, carrots. Actually, wala sa ano mo, wala sa chimpo. Kaya kung depende sa sanay, kung timingan di sa sinabi ang kanlaon na mo di nakuprahan. Kung damo, sabi man ang kumpra ka dito dahil harvest. Ano gidya dayon, sigida, gidya taas siya dayon. Wala saya control price. Oo. Pero kung biskan ano ba siya kamahal ka, damo-damo si stock, si over ang ano, ang harvest. Iyatag ito sila barato, sa madunot lang. Oo. Hindi mo sa kadamuon dito na. Sa naligin na lang na ang tawag na competition. Kag ang nati, hindi ka mapakal, weather condition. Tag number 1, ang kapamahaldaan kung sa kalaon, damo-damo komprador, for example, Iloilo, Cebu, di lang talaga kumpra, di amo kagin nagkapamahal, di damo-damo komprador, kulang ang ilas tax. Pero sa Cebu, sa kalaon ka mabaka, anong mga, ano ba, stock pero nabasian ka may pa man ang mga stock or supply. Okay man ang mga namin ng qualification. Ang broccoli kag huli amo do wala gid subong mayo sa kanlaon. Talaga yung broccoli. Kag 200 subong kilo dito palang ginagawan. Okay. 20 me 200 ang kilo. Nalay nina, di ba nang sa gagamit mo? Oo, broccoli. Pwede siya with broccoli. Oo. Kasi mo lang tayo butang ang broccoli yan. Kapag ka pa lang ang broccoli, bulong na sa ringge. Wala. Bulong ka sa ringge. Ang broccoli, babakan. Oo. Bulong sa ringge, galing kayo doon sakit sa bulsa. Wala na galing. Pero Mahal ni siya. Nagmahal man ang broccoli. Nagmahal man no, broccoli na. Wala siya po na ito. Mahal ang gid. Mag-summer, may time siya na barato lang dito. Ginapangapon rin ito na lang dito. Timingan nga damdamos na. Ti pariyo na abi. Ano, yes, one? Pariyo na abi, Bombo Grace, kundi nag-inulan kahapon, bangod kay Bagyo Kading the other day. Anong epekto sa ila, mga stocks nila? Ma'am, hindi ka lang lumay ang Bagyo sa Sarpiti, kaya binanulan ko rin isang water short signal. Anong epekto sa inyo? Kabudlay din sa amin. Siyempre, kay pagkidari kami ng sigat-sigat. Walang termi, kung may mag-provide pa ulang tayo. Kung wala, rain or shine, hindi. Kagula kami ng tulog-tulog. Tiis lang, kaya at least wala kami nabayad. Kaya kilayat, nagka-mag-rent kami naman mga. Pero as a part naman niya sa transport. Produkto. Dahil kung gabi ng blue kasi dala hindi ka kapadasig kung nasa kapang oras, hindi ka kapadasig kay bangod sa ulan, sana ninay-nay kay palalayo sa mga diskrasya. Oo. Ang tubig daan kadalong. So, ipag-delay. Dapat hindi ko siya madiliti kung gabi na view, basta standing sa utan. Kapapekto na siya, no? Kaya lagi sa nga utan, mga basta ga-inulan, hindi siya pwede madiliti. Like sa carrots, nakalata. Oo. So, pareho kahapon, may mga produkto gyapon nga nag-inabot? Oo, babaan. Kay, saan nag-inabot? Kung saan kapag-ino? Saan kapag-inabot? Oo. Aling kinayon niya may ara. Saan pagbagyo, bigla lang nga nagsugod. Sa nalasa ay arap ng sikapon. Ara lang kami termik, may kapiyay. Oo. Pero ito, kiniyamo na limbit sa fresh kitchen. Oo. Taga din ka, ma'am? Ako taga dumanan, galing akong banan. Go! Okay. So, sa kanlaon, gislaga pangumpra? Yes, kanlaon, gilpang buwan. How about ma'am sa iban na bahin? Mga sagada, bilik pinera. Wala. Kanlaon. Ang dira sa Salvador naman yung mga source, talong, saging, natira na sila. Wala kami dito. Tira man kami sa kanlaon kay do
dahil nang riktanay na lang wala kung ano dalayo na lang tanan-tanan di na ka mga kapoy kung mag ano pangita mo so dira nila. Tanan-tanan mo sa kanlaon mabuan present ng mga tanya tali na. Oo. Yes. Kaban? Oo, so grabe no. Dili na to nakitaan niya nga depende gyapon sa supply kag ining bagyo nga niya Bombo Grace may epekto gid no kasi syempre ang mga nagapangumpra pareho ni sila no ga pangumpra sila everyday. So amo ni kabudlay no ang ilang nga sitwasyon. Ang mga bumalakal dira subong kamusta kay tiway na nagaulan do kadamo naman. Internet po sa mga nagkapakadto dire no daw pala no wala ka pangumpra wala kita nga daw yung tao bisan tong gaynulan. Oo. Nagkuha sila sa gihapon kasi syempre pala ang pagilakal wala. Oo. Ginagamit Bombo Grace, go mangkot dire ang sayote tagpila ko ng kilo. Sayote, Ma'am Princess. Pero lang gid sa mong kabarato ang sayote. Tag 5 lang gid ka piso ang kilo. Wow! At least nagbarato siya. Oo, tita sayote na lang ako. Hindi dapat mahal ka. Sayo. Bombo Grace, tagpila ang pidada. Ang pidada? Oo. Tagpila pidada, ma'am, kilo? 80 ang kilo. Barato lang. Tiga, dagwan 20. Subong. Si Mayo, kay nagbarato siya, babuan ang pidada. Nga nagbaratong pidada kag paitan. Nga nagbarato, naganing paitan ka pidada, ma. Ang paitan, subong tag 60 ang kilo. Nagbarato sila. Barato kay may kompetensya Iloilo. Tungkol sa kompetensya, babuan. Oo, amo pagid na kay ang supply damo. Yes, ang supply dito ka damo. Mayo man no? Nga damo supply bisan sa bumbuan, naglabay pa lang bagyo. Kagati ang presyo, so ano mo lang sa babuan, hindi man gid masakit gid no? Para sa itong mga kauturan, naman nagaling may mga pagmahal. Oh, so at least day ma'am da ladlad himos ni sila, di ba? Yes, ladlad himos sa city sang gabi kuno nagabot ang ilang mga stock babuan from Kanlaon kag pagkaabot disugod dayon. Oo, sila man nagapangumpra. Yes, babuan. Hambal ko sila man nagapangumpra para mas makabarato pagid. Yes, babuan. Madali mo lang ang part sa Libre Public Market. Dito ko sa likod-likod. Dito ka mo sa likod kaya no? Dito sa nagalabay. Star, mag-abot ang truck pala. Dingagi or Santay or Gagi. Dingagi sa yun, no? Tira lang ka mo na yun. Okay. Kapit lang mong buwan. Okay, sige. At least nakabalo naman kita sa presyohan na dira, no? Anyway, Bombo Grace, salamat gid. Yes, so much. Sa Libre Public Market, inisipong report para sa Listen, overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat gid sa kay Bombo Gracelyn Lobaton. No, at least no sa mga kauturan naton kag sa aton iyang mga kabombo, no, maulano na bi kahapon. So yung mga epekto jutay sa prices like ang mga nagsinaka gid subong niya ting mga cabbage, carrots, no, mas na sa aton nga mga kauturan. Pero the rest okay man mga pidadang sayote, bulo barato tag 5 lang to ka piso Sir Eric, kaya na mangkot sila. Bomboan ang pidada di sa New Zealand tag $5, no? Grabe ba? Malmahal da ba, no? Sir Tide, pero ang sayote bomboan libre lang di, kay bastanting supply. Tidre sa Pilipinas, tag 5 ka pesos ang bilog, bulo barato naman, no? So, amo lang gid ning cabbage, ang carrot sa pagkamahal, ang broccoli, ti mahal gid, no? May pila sa mga presyo, still sa gihapon, nakadepende sa, law of supply and demand. Kung damo gidya kag bastanting supply, let's say ang paitan, last time ang paitan sa pagkamahal-mahal, subong tinagbalik siya sa 60, amo na, no? Ang pidada, bulo barato man. So sila kay madamo sang supply hambal gani ni ma'am, no, halin sa Iloilo, no, but ang iban kamahal gid mga repolyo kag mga carrots niho
Kamahal-mahal gid kaayo, okay? Damo ni ka pinamangkot, no? Subong, kamusta ang may nakita ko din ng mga pamangkot kay ina eh. Good morning Bomboan, mangkot ko kung may klaseng kawayan nga sakop. Okay, sige. Diskusyonan ta niya sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo. Kay man direo sa mga kabombo naton sa ang kundi nag-suspend sang kahapon nga adlaw sang classes ang 24 ka mga LGU sa aton sa probinsya sa Negros Occidental, more or less. Amo inis siya, pero nag-announce nga ang classes ma-resume na. Ini nga mga LGUs, ang mga LGUs nga announce na kalabanan ni sa ilang nag-announce nga ma-resume ng klase today kasi bagyo karding way naman, so hindi na tantong pag-ulan sa aton dere. So ano ini nga mga LGUs? Murcia, balik na. Sipalay City, Salvador Benedicto, Hinigaran, Hinubaan, atensyon sa mga kauturan ta, EB Magalona, Canduni, Cabancalan City, Isabela, La Castellana, Valladolid, Kawayan, so na-include, Bagos City, Moises Padilla, Binalbagan, La Carlota City, Ilog, San Enrique, Himamaylan, Talisay City, Silay City, Pontevedra, Binalbagan, kag Victorias City. So, ang Victorias City kag EB Magalona, naibaluan nato nga, nag-suspend pating work ganila, nag-suspend na pero resume na sila today. Ang ma-resume sila sa work, amuning announcements ang EB Magalona. So, klaro na siya, So, kalabanan, gin-lift na gidman. So, amo ini ang nag-confirm base ini sa confirmation ni isang Provincial Disaster Management Program Division Head, Dr. Sefard Kailian. No? So, again, ang mga LGUs nga lifted na. Meaning ko din nag-suspend ni classes ang Monday. Sang Sunday night, nag-announce na nga daan. So, balik na. Resume na today. Kasi okay, nagiba na ito. Tiyempo mo, no? Why naman sang rason. Again, Murcia, Sipalay City, Salvador Benedicto, Hinigaran, Hinubaan, EB Magalona, Canduni, Cabancalan City, Isabela, La Castellana, Valladolid, Kawayan, Bagos City, Moises Padilla, Binalbagan, La Carlota City, Ilog, San Enrique, Himamaylan City, Talisay City, Silay City, Pontevedra, Binalbagan, kag Victorias City. Klaro? No, sa mga kauturan naton, kaya base gani, no, naibalawan nato ng Philippine Coast Guard, tinag-lift naman sang sea travel, Bacolod to Batangas, kag Manila, sang Monday morning. Ti okay naman mo, fast craft, amo man, why naman problema. So lifted na halos, no, sa mga kauturan naton. And then, ang epekto, no, sang Bagyo Karding, sa aton naman, diri sa probinsya sa Negros Occidental. Kaya again, not so much sa Bacolod City. In fact, ang Bacolod City, why man gani nag-suspend sang klase. So, ang epekto sang Bagyo Karding, 4,822 families with 16,448 members sa pila ka mga banwa kag syudad sa Southern Negros, no, ang nag-evacuate sa confirmation ni kahapon nga adlaw ni Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz. So there were 16,091 ka mga residente sa barangays Hill Montilla, Mambaroto kag Maricalom nga nag-evacuate. 317 residents sa Barangay Bagroy, San Teodoro kag San Vicente sa Binalbagan, kag 40 from Barangay Kaliling kag Inayawan sa Kawayan. No? So, pero suno diri sa Provincial Disaster Management Program Division nga
kadamo naman nga nag-evacuate ang nagbalik na amat-amat na dan kahapon, no, sa ila sining panimalay. So nag-evacuate lang ita kay sige-siging pag-ulan, no. Ang mga ginbahaan gidbala sa aton diri sa Negros, ang Punta Baras-Barasan dike sa Manlukahok nga 62.97 hectares ang agricultural kag nga naapektuhan diri ang 63 more or less ka mga farmers sa Sipalay. So amo na siya. That's why kahapon mga kauturan naton especially sa Sipalay madam nagahambal nga grabe gyud ang pagbubo sang ulan, no. Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So more or less diri amo ini ang epekto sa aton, no, sang Bagyo Karding, no, sa aton diri sa may siyudad sa Bacolod, or rather sa probinsya sa Negros Occidental. Kaya again, not so much aton diri sa may siyudad sa Bacolod, sa pila ka bahin sang Negros Occidental. Ang isa lang gid diri, no, may nalunod sa may Himugaan River sa barangay Fabrica, Sagay City, Negros Occidental. Sang Sunday ni siya, September 25, no. So ini si Juji Ayo, 33 anyos sang Eusebio Heights sa may barangay Paraiso sa siyudad sang Sagay, no. Kag amo ni siya nalunod ni siya. Kag why na, no. Naglutaw na lang siya, no. Why man isang signs of struggle. So although dinala siya sa hospital pero dead on arrival so far, ha. Pero sa September 25 ni siya, Sunday ni siya yan natabo, no. Pero sa bagyo gid nga pagpanalasa especially kahapon not so wala man gid sang shadow nga epekto, no. May mga nag-evacuate lang, no, sa aton. Pero grabe gid to ya sa Luzon area, no. Bangod ni kay Bagyo Karding. Although subong sa pinaka-latest sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, ang tanan nga mga signal warning sang Bagyo Karding ginkakas naman, no. Ginkakas naman, no. Ang tanan nga meaning kay gwa na siya sa aton sa Philippine Area of Responsibility. Although damo na apektuhan, especially mangunguma, pero do kanami maningaw announcement nga ang 15,000 pesos nga production subsidy para sa mga mangunguma nga apektado sang Bagyo Karding, no. May mga ginaduso ni sa karon ni Assistant Minority Leader kag Gabriela Party List Representative Arlene Brosas. Ginaduso sa administrasyon nga hatagan sang 15,000 nga production subsidy mga mangunguma, especially kung severe gid na damage gid ang imo sini nga ginapangumahan kay tuod man, no, kung maapektuhan kasi ni sa pinakauli nga dan nga data sa Department of Agriculture, yara sa 1.7 million ka hektarya sa mga pananom ang na-damage tugas sang bagyo sa Luzon. Sini nga numero halos 1.5 ka mga humayan para sa production sang bugas, no, ang na-damage. So ang pinaka-importante kung may pundo diri ang gobyerno kag anong mangin response diri sang gobyerno sa ginaduso sa mga mangunguma nato, no, mahambal nyo. Pero ang pinaka-apektado sa Luzon, ang ginaduso dire nga suno dire kay Brosas 15 million, no. Pag-upod sining rather 15,000 pag-upod sang 15,000 production subsidy para sa 9.7 million nga mga mangunguma kag mga mangingisda sa proposed 2023 budget. Kaya ayan, no.
nga may pwede kuhaan diri ang gobyerno kay ti dako man ituod nga bulig para sa mangunguma. Ti ini sa gather na bala tanan nga mga data sa tanan nga rehiyon sa Luzon, ang lugar nga naapektuhan sa bagyo kading grabe, no, naglabot sa 1.4 ka ektarya para sa humayan nga mga sa mga humayan gidjabla 281,322 ka hectares para naman sa mais. Grabe, dako ang epekto sini. So at least, no, sa tuod lang, maayo ni nga subsidies para sa mga munguma sa Luzon, Bomboan para makabangon man sila. Ay ti kun ikaw ti kun naghalaplay itong mga humayan mo bangon sa paglaslas ng bagyo, ano pang imo anihon tuod? No? Sa mga kauturan naton kay sa aton iya nga mga kabombo. So mayo man ti perong pamangkot anong sabat diri sa aton iya nga gobyerno mahimo ayhan ini, especially iya mga kabenan, no? Ang mga irresponsibility sa aton iyang presidente man, grabe. Ang bagyo ya makahalit gid sa aton, no. So amo ina iya mga kabiran kasubo. Somehow, although na spare kita diri sa Negros Occidental sa Western Visayas, pero syempre why ta man niya ginakalipay nga nagkalaigo to sila iya sa Luzon gido. Hardly hit. That is why dapat may price freeze kung diri sa aton ti mga utanon tato may mga yara pagidya sa may mga pagsaka sang presyo. Nagapanumdom ni ang Department of Energy kag Department of Trade and Industry sa nga magasunod sa kasuguan kag ang ginamando subong ang price freeze sa mga lugar nga ginigo sang Bagyo Karding nga yara ginpaidalom gid iya sa state of calamity. Kay suno diri sa Department of Energy Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad nga maga-issue sila sang advisory sa mga lugar nga gindeklarar sa idalom sa state of calamity sa mga local government units. Nga ginpaidalom la sa state of calamity. Nakaschedule nga magpagwa ang hensya sang price freeze bulletin sa Banwa sang Dingalan sa probinsya sang Aurora, kung sa rin ginadeklarar nga ang state of calamity sa lugar gindeklarar. Ginwarningan man ang sinuman nga magabayular, mahimo mapreso kag magmulta. Tema price freeze, no? So para sa mga magabayular sa idalom sa Republic Act number 7581 o kunang Price Act of 1992 para sa manipulasyon sang presyo, mapreso ka 5 tubtob 15 katuig kag magamulta sa mga more or less 5,000 pesos tubtob 2 million. Samtang ang mga bayular naman sa price ceiling, magapangatubang mapreso ka, no, tubtob 10 katuig kag magamulta ka 5,000 tubtob 1 million. Sa parte sang DTI, nagapakigangot man sila sa Office of the Civil Defense, ang implementing arm sang National Disaster Risk Reduction and Management Council para makuha ang inputs para sa price stabilization measures sa mga lugar nga apektado sang bagyo. So amo ni according niya sa kay Trade Undersecretary Attorney Ruth Castelo, ang mga basic necessities lang ang applicable ang automatic lang nga price freeze kabahin diri mga bugas, itlog, karne, baboy, karne sang baka, poultry meat kag mais, no, mga musina. Subong man ang mga dilata nga isda kag iban pa nga mga marine products, mga processed nga mga gatas, kape, laundry, soap, detergent, kandila, tinapay, asin, ang mga kinahanglanon gid, no. Sa nga daan ang kabudlay sining pag pamintaha bala, no, sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo. May mga ara gid siyang mamintaha bala sa sitwasyon, no. May marangin man do ang price freeze ag dapat tumanon gid, no. Sige. Mapos kita iya mga kabiran for a while, pagbalik sa aton iya nga palatuntunan, dugang pagid iya nga tupiko. Aton nga
diskusyonan. Dahil lang kita, stand by. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Sige, balik na sa ato niya nga palatuntunan. Drigid lamang sa Bombo Report sa first edition kag padayon ninyo nga kaupod subong iya nga aga Bombo and Sindol Sorilia. Sige. Okay. Yes, no. Gidayong bomboan, may biyahe ng tanan nga barko kag eroplano subong adlaw. Especially hindi lang apektado gwa naman sa Philippine Area of Responsibility si Baguio Carding. Just like diriya sa aton sa probinsya sa Negros Occidental, tanan barko, fast crafts, no, biyahe naman. Ang suspension to nga biyahe isang barko sa Manila, di ba, kadto di sa aton Batangas, kadto diriya sa aton sa Bredco, sa kahapon sang aga lifted naman, no. Again, ang mga klase almost sa mga ginpanglawag ko kay na ha sa mga kauturan naton. Nga mga rega pamangkot pabala mga banwa kag syudad diriya sa aton sa probinsya sa Negros Occidental. Again sa mga rega pamangkot sa mga late tuners naton, lifted na kalabanan sa mga LGUs bang nagdeklarar. Yang balon ko isa-isang may confirmation. Murcia, Sipalay, Salvador Benedicto, Hinubaan, Ibi Magalona, Canduni, Cabancalan City, Isabela, La Castillana, Valladolid, Kawayan, Bagos City, Moises Padilla, Binalbagan, La Carlota City, Ilog, San Enrique, Himamaylan City, Talisay City, Silay City, Pontevedra, Binalbagan, kag Victoria City. So, resume na
butang balo na lift na to ang suspension of classes. So balik na ang klase today, no? Kalabanan ni. So amo ning may confirmation lang, no, sa aton yung mga kabombo. Ti mostly do amo man ni nagdeklarar man, no, sang suspension of classes. Pero today sa aton sa siyudad sa Bacolod again, why man sang declaration, no. So kahit okay man niya napanilagan sang sitwasyon ta, and in fairness man, no, okay man yang aton iyang sitwasyon. Kahapon may mga jutay nga pag-ulan, pulo panaliti, pero tolerable man, no. Hindi tanto hindi tanto ya ang pagbunok ya mga kabinansang ulan. Tidira sa Morsha, or Sir Sigrid, okay naman dira, kamo, no? Why na sang problema, balik ng mga kabataan sa klase. Okay, no? So, kadamo ni sang nanamian sa subsidy bla nga ihatag sa mga mangunguma kay tutuod gid na ya, especially sa mga mangunguma naton. Amo gid ni sila, no. Hands up dira sa mga maabyan mangunguma ta kay amo gid ni sila, no, ang apektado kung may mga bagyo kalamidad, maski way gani kay bagyo kalamidad sa kamahal sa abono subong. That's why earlier ginahambal to ni Ma'am sa Libertad Public Market na nagabaligya bla mga repolyo, mga mga carrots, kay kamahal-mahal sa abono, pilang sako sa abono, tiban, tag 2.5, tag pila, no, ang sako sa abono. So gapang hakroy gidyang mga mangunguma. That's why nga hokis ako magmando kasang price freeze, especially sa mga nagapanguna nga mga balaklon, ang kaluluoy gidyabla ang okay lang na iya ma-price freeze kadra sa mga bligya kay kisa iban grabing ginansya nila, pero ang ginakuan bla nilas ni pareho ni kung dito kamahal man sang bugas, no? Pero ang farm inputs mo atong mangunguma amo to yang makaluluoy kay perting gasto nila sa panguma baklon sa pinakabarato tagpila subong ang kilo sang bla na magpakilo ka sang humay mo bla nga bago ani ka tag 12 13 susman do gina pangangayo mo lang. Ti ang kulang nito tuod sa mga abyan mangunguma naton, mga farm inputs bla support amo gining kulang, ti kinanglanon nila suporta halin sa gobyerno. Hambal gani nila. Gambal gani bla nga. Nya, abita, ma 20 pesos ang bugas na una pa 20 pesos ang soft drinks. Ang bilis ang soft drinks, okay, sa mahamuot ka na lang kay tuod. Apektado gid mga utod tang mangunguma subong malason ka pila lang imo yang mapatubas. Kaya di, syempre, kulang-kulang imo farm inputs, kulang-kulang lang imo mga abuno dra, may mga bulong ka pa sa humay, kaya di ko mga hilamon pa na. Tapos, ang worst pagid na dra, no? Ang worst pagid nga matabo, bahaan ka, no? Pareho ni bagyuhan ka. That's why, ining 15 mil ni nga subsidy ni sa ilati. Sa tuntuod lang dapat man gid. Hindi pa na gani, bastante. Kaya hukis ako manguma ka, sobra pa ng gastuhon mo ang pinangutang sang aton iyang mga kauturan para makapanguma. Tapos, pag ani mo, baklon, humay mo sa tagpila. 12 ang 13 ang kilo. Ang isa mo kasako, pila lang na. Do haluson ka makabawi. Balikan tang Patrol Bombo Harold. Haluson kaya makabawi. Ahay. Ti ini silang mga utod naton nga mga mangunguma, ga-agree na iya. Subong ho, nagapulo pa nga pinisla. Dugay-dugay, ara naman sila sa ilang mga humayan. Amo ni makasabayan naton every morning. Diri sa aton sa Negros, Tubo, Kalabanan. May mga humayan man, pero not so much. Ang Kalabanan to sa Panay, sa Iloilo, no? Amo na. Ito yung mga humayan na to ya. Diri sa Negros, amo man na sa Tubo. Sinong mga manggaranon, how? Siyempre, atong mga traders nga mga bawoy, banda do ka haslo man, no? Sorry for the word, pero tutuod gid na iya. Sila ning gambal sila nga kulang ang kalamay. Ang supply tabla nga mo nang mahal-mahal, subong may gid na naog presyo sang kalamay. Sa mga kauturan naton kay sa aton iya nga mga kabombo, ang mga gagmay ni mga planter ni sang Tubo mo ning mga makaluluoy pero tapos ibaligya na nila ang trader amo nang traders na mo nang puwerteng ganar sina dira, no? Amo ning subo sa aton iya nga sitwasyon, sa aton iya nga mga kauturan kay sa aton iya nga mga kabombo.
no? Amo ring masubo ang sitwasyon, ang realidad ng sitwasyon sa aton diri sa pungsod Pilipinas. Sino tong mga nagamanggaranon ato yung mga negosyante gid yung mga pamakal nibla, no? Baklon sa barato tapos bligya sa market kamahal na. Amo na. Amo gid na sila dapat sa tutukan gid no, sang gobyerno ta, pero chikeron ta balanay sa piyak nga linya. Balikan tang dugang nga balita sang patrol. Iniya sa aton iya nga mga kauturan, way untat niyang dinakpanay sang illegal nga droga, no? Mga kapulisan naton kun everyday go operate, everyday may kaladakpan na. Subong pang ginakangawa, no? Lapit na Mascara Festival, ho, way untat pinakadto pa ka rin supply sang droga, way kakahubas. Do kapigado ng sitwasyon tato kadamo sa gyapon ng drogista. Sa pihak nga linya, sa dugang nga report, si Bombo Cherry Grace Santillan. Bombo Cheng? Yes, Bomboan. Isa naman ka drug by bus operation ang ginpatigayon sa City Drug Enforcement Unit nga kahapon sa Barangay Singkang Airport, Bacolod City. So kapin 200,000 ang balor sang nakumpiskar nga suspected shabu sa 20 anyos nga lalaki sa drug by bus operation. Inigin kilala nga si Raymart Esporas alias Mark, 20 anyos, no? Kag-residente sa Purok Hanap Buhay, Barangay Pahanukoy, sa syudad sa Bacolod. Kung sa diin nakumpiskar ini sa iya ang siyam kasashay sa suspected shabu. Ang suspected shabu may ara sa kabugaton nga ginabanta 27 gramos kag may standard drug price nga 183 sa 600 pesos. Na-recover man gikan kay Esporas ang 1,000 nga buy-bus money, shin nga cash proceeds kag 1 ka coin purse. Ang suspitsado yara subong sa kustidiya sa Bacolod Police Station 8 kag natalana nga mag-atubang sang kaso nga paglagpas sang Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 about the verdict subong ang pagdakmanay sa aton mga kapulisan sa drug by bus operation Bomboan, no? Madumduman man naton nga may isa man ka lalaki nga nadakpan bala sa bread ko. Oo. 150 ka gramos gito yung suspected shabu Bomboan nga nagabalor sa 1,020,000 pesos. Bote ka dako ginaya Bomboan. Ang suspitsado ginkilala to nga si Raymond Dumangkas kag nagbiyahe ini padulong sa syudad sang Bacolod nga gikan sa Dumangas, Iloilo. So subong yara ini siya sa police station to nahunong Bomboan. Which means Bombo Cheng, ato naman yang iyang nga droga tuya, halin tuya sa Dumangas, gindala niya ni diri sa aton sa Bacolod. Halin sa Bomboan sa Bacolod. Okay. Na mapabalik na siya sa Iloilo. Halin siya sa Bacolod, gyapon. So ang droga mahalin gyapon sa Bacolod. Yes, Bomboan, halin diri sa Bacolod. So amo man ni dumduman mo tong last time tong atong PWD man to bala. Atong magambal sa utol-utol man nga halin man sa diri sa aton sa Bacolod ang droga, tapos why siya sa scanner? Why siya naglabay sa scanner? Yes, Bomboan, no? Ato ya ang PWD, 150 man to ka gramos ang nakumpiskar sa iya. Oo. Tapos, ang sinin naman niya nga sa bread ko, habuya pa ini sa malapit sa basurahan ang suspected shabu. Pag dito, natingalahan nga pagkita saan kinhaboy niya, ang motogali, suspected shabu. Ito. Oo. So, grabe, no? So, in short, dari mo makita ng pattern nga may kamatuuran inang intel report nga ang droga ginakuha diri sa Bacolod dalon sa Iloilo. Yes, Bomboan. Diri nagikan sa Bacolod tapos ibiyahe ito pala padulong sa Iloilo. And I'm sure may ara gid kakalusot kay nga do kumpiyansa sila kun kis ang there are times nga may magkaladakpan. So, kabay pa, mas mangin maid-id na dira ang mga nagabantay gid sa bread ko, no? Kay sa tutuod lang, perti na daya nga daan ka stricto. Wa isang rason nga malutsan pa na sila sa mga illegal nga droga, Bubucheng? Yes, sakto gid Bomboan, no? Kuling man pala sa aton nga police dog na K9
So kabay pa nga wala may makalusot nga mga dadala bala sa suspected shabu. Oo. Kay amo nga ni Blang ginahambal isa nagahilapit na nga na Mascara Festival pilan lang kaadlaw mo Oktubre na ta, no? So why gid dyan nagahubas ang dinakpanay sa illegal nga droga. Ambal ko na gani Bombocheng kun adlaw-adlaw ning by bust operation sa mga kapulisan ta, which is do adlaw-adlaw may reported gid taya nga drug by bust operation. Do adlaw-adlaw man may dinakpanay, no? Yes, sakto gid bombo ano do sunod-sunod gid nga mga inadlaw mayara gid sa bypass operation ang ginapagtigayon ang aton man nga pamilya kag aton man nga kapulisan diri sa syudad. Bombo Cheng, salamat gid. Yes, Bomboan, report gikan sa patrol ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambansa Radio ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo. Salamat sa kay Bombo Cherry Grace Santillan sa dugang nga report ni dulong sa aton subong yang agadri sa aton iya nga palatuntunan. Bombo Harold, dugay-dugay, yari naman ang aton iyang mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas, para sa aton nga pagpatigayon sa region-wide tie-up. Tidra sa Bredco, yung daan, yung perte na daya ka-stricto. Tiway ka na gidya rason nga madotsan kapag sus ang pagka-stricto da nila, do hindi maagwanta. O kisado ka over na pala. Pareho na, hindi ka na kadali-dali, sulod da ya. Which is, cookies, maintindihan mo kung nga, kahit syempre yung security nila. Pero especially sa mga katapos sa media, may mga event balakon kisa, tapos isa ma-check ka, mga biyahe, amo ni, hindi ka na kadali-dali, sulod. Kung kisa do ka over man isang management niya sang Bredco, no? Nagasalig sila, kati privados lang mo, pinagusto sila. Although again, we do understand sang security, marami, ito especially niho, ang mga dinakpanay sang illegal nga droga, magkuno naman naganigid ka mo dira rason, no? Sa una, stricto manada sila, pero hindi tanto, especially layakon, gabulig ka man bala para sa katawhan, tas makadto kadra, no? Tanawon mo, kamusta ang biyahe, pero di kapon, may mga bagyo, no? Ma-check ka, may mga nagkala-stranded, sus, malisensya ka pa na imo. Di ko maayo ka daya clearance. Siyempre, adlaw na iyang mga, mga ila, iyang mga sa opisina. Hindi ka kadali-dali, sulod, baka utro man yung ayas ang Bredco. Kasi namin, nagidyang nga sa gita pa private. Ang problem na Dreo sa Bredco port naton, di ba private siya? Notice nyo, may mga balayran, kita na ya, pero magtabok ka mo tos dumangga. So, since iya naman niya sang PPA, diway kaya siya, doya balayran niya, ng mga arastre, mga nanodra. Driyak do kadamo ka din sa mga balayran, kiti privado mo. Yari na ato mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning. Una kita, welcome and good morning, Bacolod. Welcome, kag mayong agagid, Bombo Lindsay. Bombo Radio Western Visayas sa mga balita namon Drea sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Una, syempre may kada Martes it's either may manubo, may masaka ang presyo sang gatong kay direya nagailis ang presyohan ng isang gatong. Susubong naman yati syempre good news sa aton tanan kay may oil price rollback. Although hindi taman kadako, no? Pero diri sa amon Bombo Lindsay, subong may pagnubo ang diesel sang 1 peso and 25 centavos, so more or less mga 72 pesos. Kaya depende sa gasoline station, may diferensyahan ay piso. Tapos kung gasolina, 1 peso and 65 centavos, so meaning from 68, mga dira na lang siya, sobra 66 na lang. And ang kerosene may pagnubo sang 1 peso and 35 centavos. So, buong sa checkyan namon sa mga gasoline stations, may mga gasoline stations nga yara na effective na ang pagnubo 12 midnight, pero may mga gasoline stations nga dugay-dugay pa ini, alas 6 pa sa aga. Samtang, sa dugang namon diri nga balita, ang epekto balasang bagyo Karding or typhoon Karding diri sa amon sa may probinsya sa Negros Occidental, syudad sa Bacolod, kundi mayara sa mga suspension of classes sang kahapon nga adlaw Lunes. Pero lifted na halos tanan sa 24 ka mga lugar diri sa amon sa probinsya sa Negros Occidental. Kay manti subong resume ng klase, subong adlaw, pero ang Bacolod why man niya kami nagdeklarar diri sang suspension of classes kay ang ulan niya hindi man tantong bunok, so hindi man grabing pagbubo, so why man sang problema. Pero sa Negros may mga lugar abi nga nagtakas ang tubig, just like sa report diri no sa Southern Negros,
ang evacuation 4,822 families with 16,448 nga mga members no sa mga towns na kag sa mga syudad sa Southern Negros. And then mayara sang 16,091 ka mga residente sa Barangay Hill Montilla, Mambaroto, Maricalom nga nag-evacuate. 317 ka mga residente sa barangays Bagroy, San Teodoro, San Vicente sa Binalbagan. Kag 40 ka mga pamilya ligi ka naman sa barangay Kaliling kag Inayawan sa Kawayan, no? Pero subong okay na. Suno din sa confirmation sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office Division ni Dr. Zephard Kailian, alamat-amat na kahapon, plansang hapon, nagbalik na sa mga panimalay ang ini nga mga residente. Kag speaking man sa epekto blasang ni Bagyo Karding man diri sa amon kay nag-inulan sa Negros Occidental sa pila ka bahin. Aga pa check kami sa mga presyo bla sa mga utanon. Ate no ka mahal gid sang repolyo, kag carrots, broccoli mga 40, 20 to 40 to 60 pesos gid bala halin sa una ano na nga presyo sang tinalikdan nga presyo Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas. Pero ang paitan kag pidada kay damo-damo supply halindra sa inyo sa Iloilo, ti amo niya nagbarato diri sa amon to 50 sa 60 na lang iya ang kilo. Amo ni mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod kag sa Bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo nga salamat, Bomboan, Bombo Radio Bacolod. Sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome man kag good morning, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga managapanguna nga balita diri sa Banwasang Kalibo kag Bugos man nga probinsya sa Aklan. Una diri ang pagbisita bala ni Police Brigadier General Leo Francisco diri sa amon sa probinsya sa Aklan. Ginapadumduman niya dugang inibala nga mga katapos ang kapulisan diri sa amon sa probinsya sa Aklan nga likawan ini nga paggamit sang Facebook o kung ano man nga klase sang social media sa oras sang ilang trabaho. Ini ang gin point out sang regional director naton diri sa Western Visayas sa iya nga pagbisita kag siling niya to dapat maging responsable ang mga katapos ang kapulisan kag ipatuman ini nga mga ordinansa sa munisipalidad. Samtang dugang man nga balita diri sa amon, inibala daw nakalipatan na sang iban gid man tuod nga mga pumuluyo nga kinahanglan sa gihapon ang pagbaton sang ini nga COVID-19 vaccine. Ay ti ang pila ka mga LGU namon dire, particular pagid in cooperation with our Provincial Health Office, nagapatigayon sang ini sa gihapon nga kampanya agud nga maingganyo ini nga mga pumuluyo diri sa bilog nga probinsya sa Aklan nga magbaton sa gihapon sang bakuna kontra COVID-19 kaya nagapaylapit na nga daan ini nga mga malagkuan nga mga celebration sang mga festival. Kag of course October opening salvo, January Ati-Atihan Festival, December Pasko, Nobyembre Piesta Minatay, damo gid bala sang mga celebration which is kinahanglan vaccinated ang kadam-an sang mga pumuluyo agud nga apisar nga ini nga paghaluga o kun pag-remove na sang face mask sa outdoor settings hindi makapekto kag hindi maging rason sa pagtambuok na naman sang kaso sang COVID-19 dito sa may Banwasang Leso. Subong nga aga, subong adlaw, Setyembre 27, dito sa Hello Kitty Park, may nakatalana to nga 500 ka mabakuna nga nakatalana nga igaturok sa nasambitan nga banwa kag ang mga magapaturok may mga pakulo na lang gid nga tagan sang groceries kag school supplies ini nga mga magapabakuna para na lang gid magtaas man ang vaccination rollout. Samtang dugang man nga balita diri sa amon,
inibalang kauna-unahan nga gobyerno sa baryo sa Aklan naging madinalagon man ginahiwat ini sa may bahin sang barangay Pulo Banga sang nagligad nga Setyembre 24 ti siling to sang gobyerno probensyal nga nagapaabot sila dito sang bulig medikal, agrikultural, edukasyon, bulig pinansyal kag pag usoy sang trabaho kag madamo pa nga iba nakaangkon man dito sang COVID-19 vaccination para sa mga priority groups, dental check-up, libre nga ini nga pagtuli, libre nga pag bulog sang buhok kag may mga pahampang man sa mga kabataan ti atikang man ini sang gobyerno agod niya maging mas masadya kag maipabot man ang mga programa sang gobyerno sa mga ara sa remote areas or dito gid sa mga kabaryuhanan. Amo lang ini so far ang amon nga managapanguna nga balita diri sa Banwa sang Kalibo kag Bugos man nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Bombo Lensi. Madamo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri mga nagapanguna nga balita ti wala pa diri ginbawi ang red alert status sa bilog nga Western Visayas bilang ti pagpangaman man sa mangin epekto sa pag-ulan-ulan nga dalayas ang habagat kag sang naglabay nga Bagyo Karding sa pila ka bahin sang Luzon. Di kahapon nagkanselar sang mga klase diri sa may syudad mangin sa probinsya sang Iloilo. Kag ti subong Bombo Radio Western Visayas madamo sa mga nagapalamangkot kung may ara na sa ang klase. O galing kay ti wala pa nakapagwa sang advisory ang mga local government units diri sa amon sa syudad kag mangin sa probinsya sang Iloilo. Sa iban pa namon diri nga mga balita ti strikto man nga ginamonitor sang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 6 ang kadagatan nga sakop sa Barangay Asluman kagabi sa Mahigantes Island sa Banwaya sang Carles. Agod nga ti masigurado nga wala sang nagalapa sa advisory sang nasambit nga opisina may kaangtanan sa pagdumili anay sa pagkuha o kung pagbaligya man abi sang shellfish kag alamang sa amoya nga lugar. So ginisyu sang talatapan ang amoni nga abiso sa mga residente, mga manugbaligya, kag mga manugpangisda man matapos nga tinagwa sa resulta sang laboratory examination nga ang samples nga nakolekta gikan sa duha ka nasambit nga barangay ang nagpositibo sa paralytic shellfish poison. Actually wala man ini siya sang epekto sa mga sa kadagatan ugaling kay sa epekto ni sa ikaayong lawas sang mga tawo. Samtang sa iban pa namon dari nga mga balita ti ang sang damlag lang ang ining 7 ka tuig nga bata baw napatay ginihom matapos nga tinalumos sa may fish pond sa Tanza Bonifacio, Iloilo City proper. Tinagkadto ning bata sa gym para kung tani maglantaw lang sang Zumba kag wala man ini sang ideya nga nagsulod ang bata suno ni sa tiya sang biktima sa lugar kung sa diin makita ang fish pond. Posible nga naglatay ang ining bata sa pader para makasulod sa lugar kung sa diin nahamtang ang amoya nga fish pond. Sa iban pa namon dari nga mga balita ti matapos ni Bombo Radio Western Visayas naglupok ang ining impormasyon nga ti hindi na pagpahanugutan nga magkarga sa mga bisikleta ang mga ferry boats nga nagabiyahe Iloilo Guimaras and vice versa. Nakaistoryahan na inagidman ang bahin sang local government units sang Guimaras and also sang syudad sang Iloilo kag ang Maritime Industry Authority Region 6 inangayo dari gani isang pasaylo nangayo sang sorry ang direktor sang Maritime Industry Authority nga si Director Jeffrey Bangsa sa mga local officials matapos nga ginako yaman nga siya ang may-ara sang mando verbal instruction sa bahin sang pagdumili sang sining mga bisikleta nga magkarga sa mga ferry boats. Mawala ni siya naka-coordinate sa mga local officials sang probinsya sang Guimaras. Ngati ang Guimaras nga daan sa palabuton nga ini nga mga inadlaw 29 may ara sila sa patigayunon nga Dragon Fruit Festival kag isa sa mga aktibidades nga ila patigayunon amo ni ang pagpatigayon manisang bike caravan.
Ti kun hindi ni karon pahanugutan nga pagkarga sang mga bike di sa ferry boats ti ano na lang to ya ang magapartisipar sa ila nga caravan. Samtang ti syempre diri sa maya syudad sa kag probinsya sang Iloilo hindi man kita diri na tatuman na apektuhan sa sining bagyo o galing kay ti may ara sa mga pipila ka mga dalanon diri sa amon nga naga baha. Kay ti ano malanga kon kadaga ulan ekspektaron ta na lang nga may ara sa pagbaha-baha diri sa amon bisan sa syudad sang Iloilo. Draya sa may Bacolod, Bomboan, kamusta draya ang nangin sitwasyon ninyo? So far, okay bala diri sa amon, Bombolinsi. Kaya ang ulan, hindi siya bala gabukbo gid, inang kusog gid. So, waya sang pagbaha. Amula na, amo to kay nahambal ko sa pila ka bahin niya sa Negros Occidental, like mga Sipalay, mga Kawayan, amo ni. May mga pagsaka sang tubig baha, pero balik naman sila kahapon. Pero diri sa amon sa Bacolod, amo tong hambal kahapon sang City Disaster Risk Reduction and Management Office. That's why man nga nagdeklara sa suspension of classes kay umaga makaginawa pa ang drainage namon kay totality do gulang-gulang labas sa panaliti tapos okay man ti. Why ya problema sa amon diri Bombolinsi? Ti amon na diya may problema Galing kay ti kahapon medyo mabasko gimandigawa ang ulan diri sa amon rason nga cancel sa mga klase ang mga kabanwahanan kag dari mismo sa may syudad sang Iloilo may kanselasyon o galing ti subong ginahulat-hulat pa na sa aton nga mga kabombo so sa aton man nga mga tagsa ka mga local government units mas maayo gid nga ti maka-coordinate kita nga makapagwa man sang advisory may kantanan sa klase sa aton nga mga estudyante. Draya sa may Kalibo, Bombo April, kamusta dayan nangin sitwasyon sa inyo? Subong may ara pa sa pag-ulan-ulan? Maskin gani atong sigidas ang pagpanalasa sang bagyong Karding sa iban nga lugar sa aton nga pungsod. Way gid diri Bombolensi. May pag-ulan-ulan pero daw lapta-lapta lang ay hindi gid bala nga makabasa ka maskin gani magwa ka hindi ka man mabasa. Pero speaking sa ini nga pagbaha-baha nga ginaistoryahan naton, supat kami diri sa Kalibo, Bombolensi kag diri sa Aklan. Kaya pisar nga way isang bagyo ginabaha man diri ang amon nga mga dalanon pero kung bagyo kag way man sa mabaskog nga ulan, way man kami ginabaha pero sanay na kami basta may mabaskog nga pag-ulan-ulan ti matirik gid yang makina sang imo nga salakyan kung hindi kaya likaw kaya nga amon diri nga karsada daw nagiging suba na kung kung tuman gid ya kabaskog ang pagbubo sang ini nga ulan Bombolensi. Amo gid kalabanan man sa mga lugar, mga local government units ang isa sa mga concerns syempre ining pagbaha-baha. Ilabi na gid sa mga sa mga kaumahan nga kung sa diin balati ang iba niya nga mga subong ahay do wala na nga sa mga puno. Yang isa gani diri sa mga gipasalamatan man sa matandaan naton ti kahapon nga adlaw bangod sa sining mabaskog nga paglaslas ang bagyo Karding ang isa sa nagtrend ang ining Sierra Madre bala Bombo Radio Western Visayas nga kung sa diin ti ini nakapukaw sa balatsagon sang aton nga mga kabombo kag ti ini man nakahatag man sang kasanagan para kag awareness man sa aton nga mga pumuluyo sa general public. Kay ti mabangod sa Sierra Madre, kay ti malaba ini siya nga sahi sang sang ang iyabal ang mountain range bala sini. Perti kalaba kay ti ang probinsya sang Cagayan makover pa ni sini, sakop pa ni sang ining bukid sang Sierra Madre. Ti isa ini sa mga dapat nga talalupang doon, dapat nga hatagan sang igtalupangod sang aton nga gobyerno nga hindi bala mahalita ng aton nga mga kabukiran. Sige, madamo gid nga salamat sa aton. Okay, sige. Salamat, gid. Bombo Radio Western Visayas. That's why amo na blang ginahambal naton maski ano pa ang matabo, ano man ang pag-uswag naton, ang pag-umwad naton, proteksyonan gid naton ning mga kagulangan ta, tanan, palibot ta, environment ta, no? Pinaka-importante kay nga manginwala man ang pulos ng tanan diri sa kalibutan kun guba naman ang tanan dira mo gid siya bala makitaan. That's why it applies to sa tanan sa bilog man gani nga kalibutan magprogreso man taya pero arayang dunang manggad ta proteksyonan tagid kay amo nang pinaka-importante. Okay? So why naman kita iya mga kabinan may nabilin nga tiyempo standby na sa pagpangalagad
sang Bombo News and Views Morning Edition. Kay again, para sa ato niyang Bombo Radio Christmas Countdown. Christmas in the air, you can feel it everywhere. It's 89 days to go before Christmas! Sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo, Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Mga ka-Bombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Kunang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sa Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Standard time, 2 minutos ang nabilin. Kag magatangko na kita sa takna alas 6 ang gabi. O kon alas 6 ang aga. Mayong aga syudad sang Bacolod, kapugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Yan din naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bago. Mainit-init pa nga mga balita diri sa Bomba News and Views Morning Edition. Subong adlaw Martes, petsa 27 na kita sa bulan sang Setyembre 2022. It's Christmas in the air, you
can feel it everywhere. Mga kabombo, sa aton sini Christmas Countdown sa Bombo Radio Philippines Christmas Countdown, mayara na lamang kita sang 89 kadlaw, 89 days to go before Christmas, mga kabombo, no? 89 na lang nabilin kag magakilitan na kita upon sa aton si pamilya sa maabot nga Pasko, Disyembre 25. Kag mga kabombo, una kita sa aton sinima headlines sa top story of the day. Former Sugar Regulatory Administrator Hermenegildo Serafica ginsentensyahan nga guilty sa indirect contempt, mapriso sang 15 kadlaw. Balita lokal, mga nag-evacuate sa Sipales City, Cagayan bago sa bagyong Karding, nakapauli na kahapon. Executive Assistant to the Mayor sa Bacolod, may panugyan sa mga Bacolod noon, may kantanan sa mga kalamidad. Samtang Negros Occidental Provincial Police Office nagpatuman sang Oplan signal sa pag-monitor sa kalitan sang bagyong Karding. Dua kasuspitsado sa mga pagpangawat ag karnaping sa Bacolod, arestado. Sa aton sining weather update, bagyong Karding nakagwa na sa Philippine Area of Responsibility kagabi. Balita National, inisyal nga kalitan sa agrikultura nga tugas ang bagyong Karding nagdangat sa kapin 142 milyones ka pesos. Department of the Interior and Local Government ginhatagan pagsaludo ang 5 ka mga rescuers nga napatay sa Bulacan. Proposed nga 5.268 trillion pesos budget para sa tuig 2023 gin-certify ni Presidente Bongbong Marcos nga urgent. Sa ato naman balita international, pagpanglutang sa eskwelahan sa Russia, nagbilin sa 13 nga patay, kalakip ang 5 ka mga kabataan. Sa balita espesyal, mga estudyante sa Netherlands nakahuman sang salakyan nga nagabuhin sang carbon pollution sa palibot. Balita naman sa negosyo, presyo sang gatong liwat nga maganubo sa masobra piso, subong nga adlaw. Sa balita sa hinampang, posibilidad sang liwat nga pagatubangay ni Manny Pacquiao kag Floyd Mayweather Jr. sa ring, ginabantayan. Balita naman sa entertainment, Filipina actress Belle Mariano, labing una nga Filipina nakabaton sa Outstanding Asian Star Award sa South Korea. Philippine Standard Time na 2 minutos na nakalipas sa takna nga las 6 nga mga kabombo. Aboy atong aton cinema headlines. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapauna nga mga balita upod sa inyo sining matag balita. Bombo Zaldi Foro de Second kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Una kita sa aton sining top story of the day. Ginsentensyahan nga guilty sa indirect contempt si former Sugar Regulatory Administrator Hermenegildo Serafica ni Judge Walter Zarilla sa Himamalan Regional Trial Court Branch 55 sa pag-issue sini isang SRA Memorandum Circular number 11 series of 2021 o 2022 bangod sa pagbaylar sa writ of preliminary injunction nga una sini nga gin-issue sa 11 ka pahina o kon 11-page decision nga napitsahan Setyembre 26 ginsentensyahan ni Zarilla si Serafica sa straight penalty nga 15 kadlaw nga pagkapriso kapag bayad sang multa nga 30,000 ka pesos sa court decision. Gimando sang judge nga magpanaog sang warrant of arrest batok sa kay Serafica. Makitaan sa court of records o kung sa court records nga si Serafica nga anay administrator sa SRA ang nag-issue sang memorandum circular number 11 series of 2021-2022 ukon ang resumption of implementation of sugar order number 3 nga nagapanugos sa importasyon sang 200,000 metric tons sang standard grade refined sugar kag Butler's grade refined sugar sang Mayo 4 subong nga tuig apisan nga writ of preliminary injunction ukon ang sabahin sang gin-issue sa Himamalan RTC sang Marso 2 tuig 2022 sa pagpatag ni Serafica sa Office of the Government Corporates Council. Ginpanindugan sini nga siya ang wala naglapas, wala nagpamato kung nabaylar sa WPI sang korte kag siya ang nag-akto in good faith sa mag-issue sang MC11 ang SRA bangod ang SRA ang nagbase lamang sa abiso sang council.
Bangod wala na lakip sa MC11 ang Region 6 ang Judicial Region kung sa diin kabahin ang nasamit na korte ginapanindugan na si Rafika nga hindi makabing nga disobedience, resistance o violation ang tikang sa bahin sa WPI. Sa ruling ni Zorilla gipagsini nga wala sa lugar ang panindugan ni si Rafika nga sa sulod lamang sa 6th Judicial Region mapatuman ang preliminary injunction pag naman sa hukom nga nakaibalo na si Rafika nga santo sa position no kon sa bahin sa pag-issue sang preliminary injunction. Ginapanindugan sang korte ang pagpamatok sa mga intervenors nga kinamatarong sang sugarcane farmers o kon sugar producers nga maproteksyonan gikan sa pagpamintaha kag pagpamigo sa ilang palangabuyan. Gipalabot sa maini sa korte nga may pagpanghangkat sa ilang kinamatarong kag ini ang nakabaylar sa ilawom sa sugar import program sa SRA nga nakapagkit sa sugar order number 3. Si Enrique Tayo ang nagtindog petitioner nagrepresentar sa Negros Occidental Federation of Farmers Associations. Philippine Standard Time, 5 minutos na nakalipas sa takla 6 sa aga mga kabombo. Kamoy ato aton sining top story of the day. Sa bahay naman sang mga detalye sa ato nagaman nga pangunang nga balita lokal, nakabalik na sa ilang mga pulian ang mga pumuluyo nga nag-evacuate sa Sipala City kag banos sang kawayan sang Domingo bangod sa Typhoon Karding. Sunos kay Dr. Zifar Gerhard Kailian, ang pinuno sa Provincial Disaster Management Program Division o kuna PDMPD, maigid padigan nga preemptive evacuation sa Sipalay kag Kawayan kay ini ang nagapatiman nga nag-alerto na gidman ang mga pumuluyo. Sunod sa kay Kailian, nagsaka ang tubig sa suba sa Kawayan gani nga nag-evacuate ang pila ka mga residente sa barangay Kaliling kag barangay Inayawan ang nagtener sa mga bulutuan. May mga power outages man nga natabo kapon sa nasabit nga banwa. Sa syudad sa Sipalay, sunod sa PDMPD head, nagdangat sa kapin 1.5 milyones ka pesos ang inisyal nga balor sang halit nga gintugas sang bagyo samtang sa sektor sang agrikultura 63 ka mga mangunguma kag 62.97 hectares sa duta ang naapektuhan. Nagdagat naman sa 9.97 metric tons ang production loss na itugas ang bagyo sa mga pananom sa Sipalay. Una naman ipasaka ni Governor Eugenio Sebong Lacson sa red alert status ang monitoring sa mga operation centers kag mga DRRM offices para sa giliyon nga pagresponder sa mga insidente. Nagpanugyan naman ini sa mga pumuluyo nga mamati ka magsunod sa mga panugyan sa gobyerno na binagid kung may kalamidad bangod para manini sa kayuhan sang tanan. Balalik na ni sila, no? But syempre, yung iba na wala pa nakahatagit sang aton nga full report pa so this time, no? Kay niya ragis mamupos nga nagabilin yung iba niya sa evacuation center kasi syempre itong taon da. Tapos medyo kung ang mga mga delikado pa ang ilang mga pulian. But still, subong nagapinuli na ang aton nga mga pumuluyo, no? Ang kamay sa pagpahayag ng PDMPD Head Dr. Zifar Gerhard Kailian. Kabugusan niya 16 ka pamilya kag 38 ka mga individual ang nag-evacuate sa barangay Inayawan kay barangay Kaliling sa Banwa sang Kawayan, Negros Occidental. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Mayor John Ray Tabuhara, ginakabig nga balantayan ang nasambit nga mga barangay kung may kalamidad. Bangod identified flood-prone area ang mga ini, gani preparado ang mga opisyal sang barangay. Sunod diri bangod sa kakusog sang ulan kag high tide, nagsaka ang tubig gani nag-evacuate ang 15 ka pamilya kag 32 ka individual sa barangay Kaliling samtang isa naman ka pamilya sa barangay Inayawan. Sunod sa alkalde, nakapauli na ang mga ini kahapon bangod nangin matawhay naman ang sitwasyon. Padayon niya nagapahanumdum si Tabuhara sa mga pumuluyo nga mag-ulo aligmat kag mangin responsable sa tion sang kalamidad. Ang ko gani, panugyan ko lang gagina. Kaway, siyempre, may mga previous experience na kita, especially pag audit last year. Kasiling ko, hindi na tayo magulat na ano pa nga mga abiso sa barangay or sa banwa. Kitang individual, alerto na lang tayo. No? Magulo aligmat nga kung kaso, hindi na tayo magulat nga pambalon pa nga mag-evacuate. Kung tanaw nga delikado na. Ang barangay may respective evacuation center na. Ang kabansbog payag ni Mayor John Ray Tabuhara sang Banwa sang Kawayan.
Samtang nagapanugyan ay Executive Assistant to the Mayor sa syudad sa Bacolod sa mga pumuluyo nga nagatiner sa flood-prone areas nga ulo aligmat kag mamati sa mga advisories sa bayan sang Pag-asa sa tiyon nga may bagyo kag mga kalamidad. Sunod sa Executive Assistant to the Mayor Aaron Baiz, ang presidente nga nagapuyo sa idalom sang Taytay kay higad sang Suba, correct kag mga baybay ang mas prone sa pagbaha kag mga insidente, gani silang dapat nga magbantay kag mag-ulo aligmat kung may kalamidad. Sunod sa kay Baiz, ang mga flood-prone area sa Bacolod, ang klikipan sa mga pambalay nga nahamtang sa Madalagan Creek, Purok Carvic, Banago River, Panukoy Creek, kag Mambulok River sa Barangay 10. Samtang gipag naman sini nga wala nagpagwa sang deklarasyon sa bahin sa suspension sang klase, si Mayor Alfredo Albi Benitez kapon nangin matauhay man ang klase sa syudad kaningin tuman kanubo ang sa bahin sang precipitation. Sunod diri ang deklarasyon sa suspension sang klase ang magagikan sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o kunang NDRRMC kung may makitan sila nga pagpamahog. Sunod diri kung ang NDRRMC na ang magdeklarar automatic kag hindi na kinahanglan pa nga magdeklarar ang mga LGUs. Ikaduha sunod sa iya amo ang Department of Education. O sa din kung magdeclare na ang DepEd nga wala sang klase, wala naman sang may mahimo ang mga LGUs. Apang sunod sa kay Baiz sa pisar nga wala sang deklarasyon ang NDRRMC kag DepEd kung may nakitaan ang Chief Executive nga pagpamahog, may inisyatibo ini nga magdeklarar. Sabay naman sa Executive Assistant, nagapati ini nga wala man sa pagpamahog kahapon diri sa syudad. Ara pa ng mga presence na tumalay sa inang mga major river banks natin. So yung munang waton mga waterways na panmote, kung baha, nagko na tayo mabaha. Thankful lang kakagapit, kaya bisa naman ito ka super typhoon, pero wala pa diya malapot sa rainfall. So ma-advise ko lang na datanin sa mga tao ara na sila, since ara naman na sila, hindi naman dali-dali mapahalin. Dapat mag-ulo-aligmat sila. Ang kabay sa pagpayag ni Executive Assistant to the Mayor Aaron Baiz. Samtang ginpayag sang tagpamaba sa Negros Occidental Police Provincial Office o konokpo nga mayara sila sang offline signal sa pagmonitor sa mga man-made kag natural disasters kaangay sang bagyo. Suno kay Police Lieutenant Judicis Catalogo, ang kabugusan niya Philippine National Police o PNP ang nagagamit sang system kag mayara sila sang focal person nga gina-train para sa template monitoring sa mga man-made kag natural disasters kaangay lamang sang pagdeklarar sang bagyo kung sa diin ang mga focal persons na nagkapadala sang communications sa ilang group chat sa Police Community Relations o PCR sang Police Unit. Sunod diri, kada 3 ka oras mayara sang ginapatigayon nga monitoring kung mayara na sang mga lugar nga ginbaha, hindi malabayan o kung wala sang kuryente. Sa situational report sa mga ini kada 3 ka oras, gina-update man ang system sa idalom sang operation section sang PNP nga nakakonekta sa National kag Provincial Disaster Risk Reduction and Management Offices o kung DRRMOs. Pinaagi sa synchronized information, sarang mapalabot ang mga impormasyon kaangay na lamang sa epekto sang bagyong Karding kung sa diin may 15 ka pamilya o kontra 64 ka mga individual sa banwa sang Kawayan ang natumod nga nag-evacuate. Bangod sini mangin mahapos ang pag-interpret sang data para sa gilayon nga pagbuhat sang tikang o kon pagpalabot sang bulig. Kasunod sang evacuation sa Kawayan bangod sa pagbaha, ginpahayag ni Catalogo nga gilayon man nga ginpahibalo sa NOCPO, ang Provincial kag Regional Disaster Risk Reduction and Management Office o kan DRRMO. Ini agwad ang data ang mapalabot man sa regional kag sa national office. With synchronized information, so pag ginanana natin sa relief operation immediately with ang gated portion sa Kawayan, for instance, meron na 15 ka pamilya and 64 individuals na indicated sa report in which para hapon sa na mag-interpret ng data for immediate action based on the report mismo sa area wherein may affected areas on natural and disaster calamities natin nga ma-experience within sa area natin sa Negros Occidental. Ang kabayan sa pagpahayag ni Police Lieutenant Judicis Catalogo, ang spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office. Samtang gipasalig naman sa Negros Occidental Provincial Police Office ukon ang NOCPO nga preparado ang mga kapulisan kag mobile units sa probinsya sa pag-augment para sa search and rescue operations sa tiyon sa mga kalamidad. Sunod sa kay Police Lieutenant Judicis Catalogo, ang spokesperson sa NOCPO, ang kada police station kasubong man ang mobile forces sa mayara sang kaugalingon nga search and rescue unit. Kompleto man ang mga lower units sabay sa mga rescue equipments kaangay
na lamang sabay sa mga rubber boats, floating devices, flashlight kay iban pa. Samtang kung kulang naman sa mga tools kay equipment, ginapanugyan na sa mga police units ang pag-procure agud nga mapreparar sa tiyon nga kinanglanon ang search and rescue operations. Sa tiyon nga magpapasaka ang pag-asa sa alert level sa tiyon sa mga kalamidad kangay sa mga bagyo, pasalig ni Katalogo nga giliyon man nga gina-activate ang tanan nga unit sa kapulisan para sa augmentation. Meron kita isang search and rescue unit every station natin. Ang mobile forces natin also has its own rescue unit kasi may mga members na sa mga tao immediately, and also we have equipped them sa mga search and rescue equipments natin nga nakabutang na dadaan just in case need. So, iipuanan kinananong using ni mga equipments immediately, in-advise na natin naman procure at the same time standby na for possible rescue, search and rescue operation, or probably gamito na niya mga tools and equipments if the case need arises. Ang kamay sa pagpag ni Police Lieutenant Jodices Catalogo, spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office. Sa apya kabahin, gipanumdum naman ni Catalogo sa mga pumuluyo nga malapit sa mga baybayon kag kasuban nga mag-ulo aligmat man kag masami nga checkeron ang water level o kung nakatason sang tubig sa tiyon sa paglain sang tiempo. Adugang pasininga kung may aviso na ang local government units o kung LGUs para sa pag-evacuate, hindi na dapat magpakatiga pa bugon ang aviso ang paraman sa kahilwayan sa mga pumuluyo kagud malikawan ang disgrasya. Kag sa ato ng katapusan nga balita lokal, arestado ang duha ka mga persona nga nagpangawat kag nagapangarnap sa syudad sang Bacolod sa operasyon nga patigan sa Bacolod Police Station 1 sa corner San Juan, Luzuriaga, Barangay 12, Bacolod City kahapon, alas 3:20 sang hapon. Suno kay Police Major Ramel Sarona, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 1, madugay na ginamonitor sang kapulisan Sanday Reggie Lampreya, 42 anyos, residente sa Barangay Takuling, kag Jay Garcia, 42 anyos, residente sang Purok Lubi, Barangay 3, Bacolod City, bangod madamo sang nabaton nga report sang kapulisan nga involvado ang mga ini sa series ang pagpang-hold up, pagpang-motor nap, karnap kag pagpangawat sa syudad. Suno kay Sarona, sila ang ginsundan sa mga operatiba kag may lagsanay pa nga natabo sa downtown apang natigayan ang duha nga nadakpan kag nakuhaan sang 3 ka transparent plastic sachet sang suspected shabu nga nagabugat sang 1 ka gramo kag nagabalor sang 6,800 pesos, 5 ka live ammunition sang caliber 45 pistol, 1 ka gun replica, 1 ka sling bag, 1 ka NMAX Yamaha version 1 color black Yamaha, 2 ka improvised tutor kag 1 ka coin purse. Nga itom, kahapon may 7 na nga mga nagpadulong sa ilang nga estasyon agud nga magreklamo batok sa mga suspitsado. Nagpanawagan naman si Sarona sa iban pa nga mga biktima sa mga ini nga makig-angot sa kapulisan agud nga mga mangin na mabugat ang kaso nga ipasaka sa duha. Ginpanawagan ta sa mga nabiktima ning duha nga gingamit nila Inmax nga motor color black nga magkadto sa stations kag magkapasaka man sang kaso against ni sa duha para at least magdamo ila kaso, mabudlayan naman ni sila buha din mo na sa iban nga police stations. Magkadto sila to sa example sa area sang isa ka police stations, nakaparecord sila to dito na itong insidente, magkadto man na station 1 para sa conduct sang follow-up investigations kag ma-point na sila duha ang gapang slots sang area sa Bacolod. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Major Ramel Sarona, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 1. Samtang ginpahayag naman ni Lampreya nga sila ang magasugat sa asawa ni Garcia. Kag ginupdan man siniyang abyan niya nga magpa-check up bangod ini ang may tuberculosis kag hindi na maayo makabati. Si Garcia kag Lampreya ang nangin mag-abyanay sang sila ang una nga napreso bangod sa kaso may kantanan man sa illegal nga droga. Nag-ako man ang duha nga sila ang nagasuyop pa sa balay ni Garcia. Philippine Standard Time, 19 minutos na. Nakalipas sa takla alas 6 sa mga kabombo. Amoy ito ang mga kaundan sa ato nagapaunang nga mga balita lokal. Kalkip na aton sila top story of the day. Sa bahin naman sang dalagan sang panahon aton inidugang kay baloon sa aton si weather update kag mga detalye sa aton nagapaunang nga balita national, international kay ban pa nga mga balita aton panumbalikan. Pagkatapos, ginlamang sini.
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Ang sabahin sa nga aton sini nagapangunang mga balita, 21 minutos na nakalipas sa takna nga alas 6 sa aga mga kabombo. Kag lito kita anay sa aton sini nga weather update. Antes pa man sa tanan na yari karon sa aton sini iyang sa aton sining weather update mga kabombo, sa aton sinidalagan sa panahon, una kita sa bahin sang aton sining weather update, nabatyagan ang dugay-dugay nga pagbubo sang ulan sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod tugas sang bagyong Karding. Ini ang nagtuga naman sa mga pagbaha, particularmente na sa Banwa sang Kawayan kag syudad sang Sipalay. Takna alas 8 kagabi, nakagwa na sa Philippine Area of Responsibility ang Typhoon Karding nga sa karon ginataga na sa international name nga Nuru. Ginbatak na ang tanan nga tropical cyclone wind signal ang gipapanawag sa pag-asa. Ato ni balon na dalagan sa panahon nagikan sa Bombo Weather Center upod sa kay Bombo Gracelyn Lubaton. As kag mga kabombo, ang southwest monsoon ang makaapekto sa western sections sang southern Luzon kag Visayas. Sa alas 3 kaina sang kaagahon ang Typhoon Nuro o kun ang naging kilala nga Typhoon Karding ang nasipatan sa 735 km west sang Dagupan City kag Pangasinan sa gwa sang Philippine Area of Responsibility o kun PAR. Ini ang may kabasugon sang hangin nga nagadangat sa 150 km per hour kag pagmadlos nga tubtob 185 km per hour kag nagahulag padulong sa nakatungdan nga direksyon sa kada sigon nga 40 km per hour. Ang Palawan, Occidental Mindoro, Bataan, Zambales, kag Western Visayas ang makaeksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may lapnagon nga pag-ulan kag pagpanaguob dala sang southwest monsoon kag trough sang Typhoon Karding. Ang Metro Manila kag nabahin nga pungsod ang makaeksperyensya sang magulugal umon tubtob sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob tugas sang southwest monsoon kag localized
thunderstorms. Ang Luzon, Visayas kag western section sang Mindanao ang makabatsyag sang makasarangan tubtob sa mabaskog nga huyop sang hangin padulong sa nabagatnan nakatungdan, tubtob nabagatnan nasidlangan. Ang baybayon ang mangin makasarangan tubtob sa mabaskog nga pagbalod. Samtang sa antad sang temperatura, diri sa Bacolod City, 24 to 31 degrees Celsius nga may 88% nga tsansa sang pag-ulan. Ang hangin ang may kabasugon nga 4.3 kilometers per hour nga may moderate rain. Samtang sa Metro Manila, 25 to 32 degrees Celsius nga may 13% nga tsansa sang pag-ulan. Ang hangin ang may kabasugon nga 3 kilometers per hour nga may partly cloudy. La Union, 27 to 31 degrees Celsius nga may 94% nga tsansa sa pag-ulan. Ang hangin ang may kabasugong nga 0.8 km per hour nga may moderate rain. Tacloban, 24 to 33 degrees Celsius nga may 86% nga tsansa sang pag-ulan. Ang hangin ang may kabasugon nga 0.7 km per hour nga may overcast clouds. Samtang sa Butuan, 23 to 32 degrees Celsius nga may 93% nga tsansa sang pag-ulan. Ang hangin ang may kabasugon nga 1.2 km per hour nga may moderate rain. Ang adlaw ang nagbutlak alas 5:37 subong nga aga kag magatunod alas 5:41 karon sa kahaponanon. Gikan diri sa Bombo Weather Center ini si Bombo Gracelyn Lobaton para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Maraming salamat sa kay Bombo Gracelyn Lubaton. Mga kabombo mo ito aton sining latest nga weather update gikan sa Bombo Weather Center. Kagkaron, lito na kita sa mga detalye na. Sa ato nagapauna nga balita nasyonal, ginabanta nga nagadangat sa 141.38 milyones ka pesos ang naging kalitan kag kaperdihan sa agrikultura bangod sa Typhoon Karding nga may international name nga Noro santo sa initial estimates sa Department of Agriculture o DA. Santo sa initial assessment sa Department of Agriculture, ang kalitan gikan sa kabugusan nga 16,229 hektarya ang kadutaan sa Cordillera Administrative Region, Ilocos Region, Central Luzon, kag Calabarzon as of 12 noon kahapon, Setyembre 26. Ini ang nagakaulugan subay sa volume sa production loss nga 5,866 ka metric tons sa commodities kangay sa humay, mais kag high value crops kung sa rin apektado ang 740 ka mga farmers. Payag sa DA nga ang balor ang subject pa sa validation. Samtang kinalauman naman nga madugangan pa ang makalitan kag kaperdihan sa mga lugar nga apektado sang bagyong Karding. Gipasalig naman sa ahensya nga may assistance nga natalana para sa mga apektado nga mga farmers kag fisher folks nga gilakipan sa nga 133,240 ka mga bags ang binhi sa umay, 505,729 ka mga bags ang corn seeds kag 4,911 ka kilos nga sorted sang vegetable seeds. Payara naman sa bulong kag biologics para sa livestock kag poultry. Subong man fingerlings kag assistance pinagi sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa BFAR. Ipag naman sa Department of Agriculture nga sarang Manila nga matap ang Survival and Recovery Program sang Agricultural Credit Policy Council kag 500 million pesos nga balor sang Quick Response Fund para sa rehabilitasyon sa bayan sa mga apektado nga lugar. Samtang ipag naman sa Department of Social Welfare and Development nga sila ang nagalukar sang 1.1 billion pesos para sa disaster response kag assistance sa mga ginigo sang bago lang nagwa nga Typhoon Karding. Samtang nagdeklarar sa state of calamity ang probinsya sa Nueva Ecija kahapon bangod sa paglaslas ang Typhoon Karding, santo sa Resolution number 82 series of 2022, ginpaig sa Office of the Sangguniang Panlalawigan nga ginrekomendar sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council o kon PDRRMC ang pagdeklarar sa state of calamity bilang konsiderasyon sa tuman kadako nga kahalitan kag destruction nga natuga sa mga baskog nga bagyo sa probinsya. Nagtugas ang laknagon nga mga pagbaha sa Nueva Ecija kasubong man sa
iban pa nga mga probinsya ang paglandfall sang bagyong Karding sa Luzon kasunod sang weekend. Nautod man ang power supply sa lugar samtang kapinduha ka mga dalanon ang hindi na malabayan. Santo sa resolusyon bilang konsiderasyon sa dako nga kahalitan kay distraction nga naagom sa bilog nga probinsya. Ang PDRRMC sa pagpamuno ni Governor Aurelio Umali ang nagrekomendar sang deklarasyon sang state of calamity sa bilog nga probinsya sang Nueva Ecija agod niya ma-utilize ang calamity funds sang provincial government kasubo man sa mga local government units o LGU sa probinsya kag mapalabot sang bulig kag assistance sa ilang nga mga constituents dugang padiri nga matapos ma-evaluate sang sangguniang panlalawigan ng report kasubo man ang rekomendasyon sang PDRRMC. Nakita sa mga ini ang panginahanglanon sa pagdeklarar sang state of calamity kag ini ang tuman ka-urgent. Payag naman ni Umali nga iga-prioritize ang provincial government ang pagbulig sa mga yara sa agricultural sector. Sa Facebook post ni Umali, ginpayag sini nga ang prioridad nila ang mga nahalitan sa sektor sang agrikultura, mga nagubaan sang panimalay kag gilayon nga pagpabalik sang supply sang kuryente. Nagpahanumduman ini nga padayunon ang pagpangamuyo agud niya mangin madasig ang pagbangon sang Nueva Ecija. Madumduman man nga una nang ginpahayag sang National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC nga 52,000 ka mga individual ang nag-evacuate gikan sa ilang mga panimalay bangod sa bagyong Karding. Samtang dugang nga balita national gikilala sa Department of the Interior and Local Government o DILG kahapon pinagi sa paghatag sang snappy salute ang 5 ka mga rescuers ang nadulaan sa kabuhi samtang nagpadagan sa rescue mission kadungan sa pagwaswas sa Super Typhoon Karding. Sa gipagwa nga statement gipalabot ni Interior Secretary Benjamin Abalos Jr. ang pagpakig-unong sa DILG kag ang sincero nga pangabuyo para sa mga pamilya sa 5 ka mga rescuers. Asubumaniban pa nga wala ginakapoy nga nagatrabaho sa local government units kon LGUs kalakip na mga kapulisan kag fire personnel sa bilog nga pungsod nga nagpakita sang hindi matupungan nga commitment sa public service sa tiyon sang bagyo. Sunod sa kay Abalos ang serbisyo sa nasamit ng mga persona ang hindi matupungan sa anuman nga baloren binagi sa tiyon sang kalamidad. Ginatagan ini sang snappy salute Sanday, Narciso Kalayag, Gerson Resurrection, Marvy Bartolome, George Agustin kag Troy Justin Agustin sang Bulacan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa pagresponder sa call of duty kag pagpakita sang hindi mapanas nga pamatud sang genuine public service apisar pa sa baylo sang kaugalingon nga kabuhi. Nagalao man ini nga makatag sa inspirasyon ang dedikasyon sa duty sa 5 kabaganihan nga ini agon nga hindi madulaan sang kapuslanan ang ilang nga kabuhi sa pagserbe sa mga pumuluyo nga Pilipino. Nebuloan nga ginreport ni San Miguel Mayor Roderick Chongson ang pagkadulas ng kabuhi sa 5 ka mga rescuers sa flash flood nga nagluntad sa may barangay Kamyas sa Domingo sa gabi. Pahig naman ni Bulacan Governor Daniel Fernando ang mga rescuers ang nagamit sang baruto matapos nga naguba ang ilang truck samtang padulong sa ilang siningang beson. Bangon sa flash flood, nag-collapse sa isa ka pader kag nag-igo sa mga rescuers. Sa statement naging pagwa ni Senate National Defense Committee Chairman Jingo Estrada, gintag sini ang kamatayan sa 5 ka mga Bulacan rescuers bilang unfortunate kada panawagan sa pagpasar sa hagna nga nagahuman sa bahin sa Department of Disaster Resilience. Kag sa ato na katapusan nga balita national, gen-certify na ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bilang urgent ang pagpasar sang General Appropriations Bill o GAB nga nagaunod sang 5.268 trillion pesos National Expenditure Program o NEP para sa 2023. Nabato ni House Speaker Martin Romualdez ang one-page letter gikan sa Presidente nga napetsahan sa Setyembre 16 nga nagapanawagan sang gilayon niya pagpatuman sang House Bill o HB number 4488. Payag ni Presidente Marcos nga kinahanglan ng madasig nga pagpasar agud nga ma-address ang panginahanglanon sa pagpabilin sa mga nagapadayon nga mga operasyon sang gobyerno sa pagtakop sang karon nga fiscal year. Mapabaskog pang effort sa mas epektibo nga pagresponder sa COVID-19 pandemic kag pagsuporta sa mga inisyatibo padulong sa national economic recovery. Ang urgent certification sang Presidente ang nagapahanugot sa approval sang hagna sa second kag third reading sa kaangay nga adlaw. Sang Agosto ginpasa sang Department
Department of Budget and Management o DBM sa House of Representatives ang proposed national budget para sa 2023. Ang budget bill sa karon ang padayon pa ginadeliberar sa plenary sa Kamara. Suno kay Romualdez ginalantaw sa chamber ang pag-aprobar sa GAB sa third and final reading antes kon mismo sa Oktubre 1. Ginumpisahan naman sa Senado ang ilang hearing na tuy sa budget sa committee level. Sa idalom sang Article 6 Section 24 sang 1987 Constitution, tanan nga appropriation measures ang dapat niya maghalin exclusively sa House of Representatives apang ang Senado ang makapropose o concur pinaagi sa amendments. Santo sa proposed budget sang DBM sa masunod nga tuig, mayara sang double digit nga pagsaka sa alokasyon sang edukasyon, infrastruktura, health, social protection kag agrikultura sang Pilipinas. Philippine Standard Time, 35 minutos na nakalipas sa takla alas 6 sa aga mga kabombo. Kamuyan to ang aton mga detalye sa bayan sa aton nagapaunang nga balita national. This time dito kita mga kabombo sa aton sini balita international sa Russia. Kapin siyam ka mga persona ang nagkalamatay kalakip ng 5 kabataan matapos nga magpaarak sa armas lutang ang gunman sa isa ka eskwelahan sa Central Russian City nga Izhevsk. Sa statement sa investigative committee sa Russia, siyam ka mga individual ang nadulan sa kabuhi bangon sa krimen kalakip ng 2 ka security guards sa Bulutuan, 2 ka manunudlo kasubong ang 5 ka mga kabataan. Dugang pasining ang attacker giliyon man nga nagutas ng kaugalingon nga kabuhi. Sunod sa investigador santo sa investigasyon, ang suspetsado ang nakasuksok sa itom nga bayo nga may Nazi symbols kag balaklava samta ini ang wala naman sa dala nga bisan ano nga ID. Sa karon pa dayon pang ginatumod ang identity sang gunman. Payag sa Interior Ministry sa Russia nga may kapin 20 ka mga persona nga nasamaran sa nasamit na pagpatake. Ginkonfirma naman ni Governor Alexander Vichalov sa nasamit nga riyon nga may yara sa mga casualties kag nagkalasamaran sa bahin sa mga kabataan. Samtang sa ato naman nga balita, espesyal, ginadayaw sa karon ang isa ka salakyan nga ginhimo gikan sa recycled plastics nga nagahigop sang carbon dioxide gani ini makabulig agud nga mabuhinan ang carbon pollution gikan sa mga salakyan. Ginhimo sa mga estudyante sa isa ka eskwelahan sa Netherlands ang 2-seater nga electric car na ZEM o kon Zero Emission Mobility. Pamaagi sa 3D printing, ang ZEM ang ginhimo para mabuhinan ang ginapagwa nga carbon dioxide sa mga salakyan gikan sa manufacturing tubtob recycling gani wala inisang carbon emission kag may ikasarang pa nga maglimpyo sang hangin. Suno kay Jens Laharhe sa TU Ecomotive, madamo inisang ginakuha o kung ginakuha kung ipaanggid sa ginapagwa nga carbon kag makitaan sa unahan nga parte sang salakyan nga mayaran ni sang 2 ka carbon filters nga nagasala sang hangin samtang ini ang nagaandar mayara sang ikasarang ang ZEM nga maghigop sang kapin 2 ka kilo nga carbon dioxide kung magdalagan ini sang masobra 32,000 kilometers. Ang ZEM ang ikapito nga eco-friendly o kon eco-friendly nga salakyan sang TU Ecomotive nga ginhimo sa mga estudyante gikan sa Eindhoven University of Technology. Payag nila Hayhe ginlauman sa karon nga ma-inspire diri ang industriya apang ang dream goal gid sa mga ini amo ang makit-an nga ginaproduce na ang salakyan. Samta sa aton sining balita sa negosyo mga kabombo, good news para sa mga motorista. Subong adlaw liwat nga magapatuman naman sa ikaapat na nga semana sa price rollback sa presyo sang gatong. Ang gasolina ang magadubo sang 1 ka piso kag 65 sentimos. Ang diesel sa 1 ka piso kag 25 sentimos. Samtang 1 ka piso man kag 35 sentimos ang pagnubo sa kada litro sang kerosene. Sa dugang nga detalye, may report si Bombo Glory Faith El Shario. Ginanunsyar sa mga oil firms ay ikaapat nga rollback sa presyo sa produktong petrolyo para sa ikaapat nga semana. Sunod sa Sea Oil Philippines Incorporated, maganubo ang presyo sang gasolina sa 1 pesos and 65 centavos, diesel sa 1 pesos and 25 centavos, kag kerosene sa 1 pesos and 35 centavos. Iga-implementar sang clean fuel kag petrogas ang bago nga presyo para sa gasolina kag diesel lamang nga may ara sila. Mangin epektibo ang nasambit nga price adjustment alas 6 ang kagahon para sa tanan nga oil firms subong nga adlaw.
Apang clean fuel ang magabaylo alas 12:01 sang udto. Ginahulat pa sa karon ang anunsyar sa iba niya mga kumpanya para sa subong nga semana. Madumduman niya nagligad niya semana sa 4 pesos and 15 centavos ang kada litro sang diesel. 4 pesos and 45 centavos ang kada litro sang kerosene, samtang amuman sa gihapon ang presyo sa gasolina. Sunod sa Department of Energy, ang year-to-date total adjustments ang nagatindog sa net increase nga 18 pesos and 15 centavos sa kada litro sang gasolina, 31 pesos and 70 centavos sa kada litro sang diesel, kag 27 pesos and 10 centavos sa kada litro sang kerosene as of August 23, 2022. Para sa foreign exchange rate, sunod sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar may baylo nga 58 pesos and 50 centavos. Samtang sunod sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar may baylo nga 41 pesos and 18 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 44 centavos. Ang euro may baylo nga 57 pesos and 46 centavos. Ang Saudi Arabia Riyal may baylo nga 15 pesos and 52 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Caltex, Shell kag Petron stations. Ang unleaded ang nagabalor sang 68 pesos and 5 centavos. Ang premium ang nagabalor sang 68 pesos and 80 centavos tubtub 69 pesos. Ang diesel ang nagabalor sang 74 pesos and 8 centavos tubtub 77 pesos and 76 centavos. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Macy of Famen para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat sa kay Bombo Macy of Famen sa aton sining balita sa negosyo. Dugang nga mga balita. Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang. Kasunod sa pagdaog ni former 5 Division Champion Floyd Mayweather Jr. sa exhibition match ni bato kay Mikuro Asakura sa Saitama Super Arena sa Japan sang Domingo, liwat naman niya nagtuhaw ang mga sugilanon sa posibilidad sang liwat niya paghampang sini batok sa nagaisahanon nga Filipino 8 Division Champion Manny Pacquiao. Yari ang dugang nga detalye upod kay Bombo Fons Espino. Ginalantaw sa karon kung may malapit nga hampang ang boxing lone 8 Division Champion Manny Pacquiao batok sa former 5 Division Champion nga si Floyd Mayweather Jr. Ginaluman kung may tsansa nga baga kita na ang duwa sa sulod sang ring matapos ang magdaog si Mayweather batok kay Mikuro Asakura sa nakaligad nga Domingo sa Saitama Super Arena sa Japan. Ang 45 anyos nga si Mayweather ang nagbaton sang igo nagikan sa Japanese mixed martial arts fighter sang pagsugod sang hampang apang nagbalos man ang Amerikano sang isa ka mabaskog nga sumbag nagikan sa tuo nga kamot sa round 2 nga nagtapos ang exhibition via stoppage. Suno kay Mayweather, nalipay siya sa excitement nga nahatag niya sa mga fans. Subong man nga nagpasalamat siya sa pagbaton sa iya kag nagmando nga mabalik ini. Kaupo di Pacquiao ang asawa sini nga si Jinky sa paglantawa sa exhibition match. Ginpost ang People's Champ ang picture nila ni Mayweather sang ara sila sa Japan. Madumduman nga una, nagkita na sa ring si Mayweather kag Pacquiao sang tuig 2015 kung sa din nagdaog si Mayweather via unanimous decision. Si Mayweather ang nag-retire sa pro boxing matapos magdaog batok kay Conor McGregor sa tuig 2017. Apang parayon ini nga nag-entra sa mga exhibition matches samtang si Pacquiao nag-retire nagligan nga tuig matapos mapiade kay Yordonis Ugas. Sa karon, may ara pa siya sa scheduled exhibition match batok sa South Korean martial artist nga si Dicky Yu sa Disyembre kag sa former sparring partner sini nga si Jaber Zayani sa Pebrero. Amo yadto ang mabalita sa patag sang hinampang. Ini si Bombo Ponce Espino para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Samtang balita sa entertainment mga kabombo, matapos ging kilala nga labing una nga Filipina nga nagabaton sa Outstanding Asian Star Award sa Seoul International Drama Awards sa South Korea, naglaw mga aktres nga si Belle Mariano nga makaangkon pa sang madamo nga mga awards sa palaabuton. May dugang nga chika si Bombo Jairi de los Reyes. Matapos nakakuha sang award sa South Korea, nagalao mga aktres nga si Belle Mariano nga makaagom pagid sang mas madamo pa nga mga awards sa iya palaabuton nga mga projects. Sang tinalikdan nga si Mana, ginbato ni Mariano ang Outstanding Asian Star Award sa Seoul International Drama Awards sa South Korea. Suno kay Mariano, hindi sini malaragway ang balatyagon sang yara ini sa stage. Aminado ang young actress nga siya ang ginkulbaan bangod first time sini nga magbaton sang award on stage kag sa South Korea pa ginhiwat. Suno diri iya gina-cherish ang nasambit nga moment kag ginpasalamatan sini ang tanan nga nagsuporta kag nagpati sa iya. Sang ginpamangkot si Belle kung ano ang iya nga next goal, ginsabat sini nga sa karon sila ang naga-shoot sa isa ka movie kag luyag nila ini nga maglabot sa international.
Gani suno sa iya goal man sini nga makaangkon sang award para sa ila ginashoot nga movie kag mas madamo pa nga mga Filipino ang ma-recognize ang talent. Si Mariano kag ang love team partner sini nga si Donnie Pangilinan ang magabida sa upcoming film nga An Inconvenient Love nga magabukas sa mga cinemas nationwide sa Nobyembre 23. Sa tinalikdan nga semana, si Mariano ang naghimo sang maragtas matapos ng 11 nga Filipino actress nga nakabaton sang Outstanding Asian Star Award sa Seoul International Drama Awards. Para sa balita sa entertainment, ini si Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Philippine Standard Time, 44 minutos na nakalipas sa takla 6 sa aga mga kabombo. Kag, amo yan to pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko. Mainit-init pa nga mga balita dari sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Martes, Petsa 27 sa bulan sa Setyembre 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa aton sini Bombo Radio Philippines Countdown, sabayan sa aton si Christmas Countdown. Bayara na naman kita 89 kadlaw, 89 days to go before Christmas. By the way mga kabombo, standby na kamo sa masunod nga programa. Ang Bombo Report 2nd edition po naman sa kay Bombo Dennis Rubica. Kag sa gihapon, ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis, ang ipadala sa aton maukon nga tagpalamati, pagkabasaw ni Bombo Daniel Acciones, aton siningan news analysis may tigulo, Bagyo! Paglain sang panahon nagaabot walay makapugong. Mabaskog nga ulan kag hangin, nagabagrong. Kaakig sang tagtuga, ginpabatsyag sa aton, kalamidad aton nga paga atubangon. Sa tagsa nga magabot ang ini nga sitwasyon, kita nagatutok kag nagahalong. Do sa hindi nagani ikaw pagduawon sang katuyo, kay sige na lang kapamati sa balita sa radyo. Sa tagsa nga magabot ang bagyo, ginapaabot man ang tingog sang aton nagapamuno, kay sila abi ang makamando kung ang klase sa mga bulutuan ang suspindido. Humalin sang gabi tubtub sa kagahon, ginahulat ang mando sang alkalde naton. Kung bala ang klase pag-suspindiyon, bangod sang paglain sang panahon. Ginikanan kag estudyante na paslawan, kay suspensyon ang ila kagustuhan. Kaangay man sa mga syudad kag banwa nga iban, ginsuspender ang klase sa mga bulutuan. Wala sang deklarasyon ang alkalde, apang siya ang may panumdum parti diri. Mga katawan dapat mangin mabinantayon kag mahalungon, kay ang bagyo iyaman nga monitoron. Mahimo nga insakto ang alkalde siya nga desisyon, kay bilog nga adlaw hindi naman gani nangin maulanon. Apang desisyon nga nangin unpopular sa katawhan, bangod patimaan nga mariak lang gali siya kung ara na sa bibi sang katalagman. Ang ini nga pangunahuna kag pananawa nang ginpadala ni Renante Calvo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo
mahimo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas. Oras sa nga Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 51 minutos na nakaligan sa takna nga alas 6 sa aga. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Daw sa San Ola mo kayo nakadasig na sa talumingin adlaw 89 diyas na lang nabilin antes maabot ang adlaw sang Pasko. Welcome mga kabinan sa pagpalagay si Pratuntunan Bombo Report sa second edition. Sininga adlaw siya sa Martes, Petsa 27 sa bulan niya sa September sa gapon. Medyo maglugalumon kag mablugrato sa temperatura dire sa palibot siya sa isulod sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. So, of course, sa mga nakatutok live sa aton sa FB kag YouTube channel, mga kauturan naton, taga Negros, taga Bacolod, di sa bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan. Ina na makita naman natin itong pupalagan siningaga nyo Pratuntunan Bombo Report sa second edition. Kaupod nyo siningaga
sa gyapon Bombo Dennis Rubica. Nung balita naton, unahon natin yung balita sa Petro balita ni Bombo Cherry Grace Santillan, may isa iyak babae nga gina pamatbatan sang korte nga mapreso sang tub-tub nagakabuhi bangod sang pagbaligya sang illegal nga droga, no? Grabe, 300 pesos na kuno balor sa droga ang gibaligya niya. Proti life imprisonment ang ipamatbat niya sa korte siya, no? Sino ini ang sospechado nga gipapanogan sa pamatbat sa korte? Aring kundan sila sa Pekalinyas report gikan sa patrol putsa kay Bombo Cherry Grace Santillan. Bombo Cherry sa patrol, good morning, come in. Yes, Bombo Dennis, life imprisonment ang ginpamatmat sa Bacolod City Regional Trial Court, Branch 52 sa isa kababayi sa pagbaligya sa droga sing tuig 2020. Madumduman naton nga nadakpan ini siya sa Purok Lampirong, Barangay 2 sa syudad sa Bacolod. Ang suspitsado ginkilala nga si Maria Lu Tolentino alias Neneng Aluman, taga Barangay 2 man, nakumpiskar ini sa iya ang anom ka sachet nga may kabugaton nga 2.203 ka gramos value sa nga 16,000 pesos kag 300 peso bill nga bypass money kag iban pa nga drug paraphernalia. So aside sa life imprisonment, ginmando man ini ni Executive Judge Raymond Joseph Javier kay Tolentino ang pagbayad sa penalty nga 500,000 bangod sa pagbaligya sa 0.77 grams sa shabu nga nanliga June 15, 2020. Sa dugang pasang iya penalty, mayara man ipamatbat sa iya nga indeterminate prison term nga minimum of 12 years kag 8 months tubtob sa 17 years kag 8 months kag pagbayad sa penalty nga 300,000 pesos para sa paghupot sa 2.203 grams sang illegal nga droga. Napamatud-an man ni Tolentino nga guilty sa posisyon sa dangerous drug paraphernalia kag insistensyahan man sa indeterminate prison term nga minimum sang 6 ka bulan kag 1 ka adlaw tubtob 2 ka tuig kag 7 ka bulan kag penalidad nga 10,000 pesos. Ginmando man sang hukom nga ang pag-turnover sang nakumpiskar nga droga sa Philippine Drug Enforcement Agency kag pagsaylo ini ni Tolentino sa Correctional Institution for Women sa syudad sang Madaluyong para serbahan sang iya nga sentensya, Bombo Dennis. So dito ni sa person gali sa quad sa Muntinlupa. Yes, Bombo Dennis, dito siya pag-prisuhon kag dito niya serbihan ang iya nga sentensya. So magluwas sa life imprisonment, may another pagid sa nga pila pagid ka tuig sentensya ang pagposesyon sa nga droga kag posesyon sa nga drug paraphernalias. Yes, Bombo Dennis, no, kag mayara man sa nga balayran bala nga penalty. May multa sabi. Yes, Bombo Dennis, mga dako pa to. almost 1 million man, Bombo Dennis, no, ang iya nga pagabayran. 500,000 kag 300,000? Yes, kag 10,000 pesos. So, bali, mga 810,000 pesos tanan, Bombo Dennis. Sa kagamay ko sa bagay, ti gamay kag dako, illegal gapon niya Bombo Cherry mo, ang pagbaligya sang ginadumulian nga droga. Ang puntol ba nato, kadako-damo sa mga dalagko, gani nga pagdakpan, no? Kadako dalagko nga nadakpan, kadako nga bulyom sang droga, nga nakuha sila po tinlado ay pagkani may mapamatbatan mo depende guro kay kung big time kaya damo ka sang abogado ti kung mga small time ka lang guro ti kung way ka abogado ti laban-laban na hindi na maglawig ang kaso mo sa korte. Yes, sakto gid, Bombo Dennis, no, sa kay Tolentino gani mga 2 years man ini siya na sentensyahan nga life imprisonment. Yes, Bombo Cherry. Yes, Bombo Dennis, report para sa pagpangalagad sang second edition ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo. Salamat, Bombo Cherry Grace Santillan. No? Grabe, no? 300 pesos lang balor sa sabong ibaligya niya plus na kabiran sabi yung mga pilan to. Mga sulusubra lang 2 ka gramos ti life imprisonment
ang nangin sentensya sa korte. Tabay na kamo sa News Center sa ating mga Bombo Network News, makali lamang pinaka-importante nga mga pahanumdum. Kunang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternative. Magandang umaga Pilipinas, sa lumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Morning Edition, Setyembre 27 na, 2022 sa Christmas Countdown, 89 days to go bago naman ang Christmas Day sa ulo ng ating mga balita. 6 nang patay dahil sa pananalasa ni Bagyong Karding ang lalawigan ng Bulacan, nagbigay pugay sa 5 rescuers na nasawi dahil sa pagbaha. Samantala naman, iniwang pinsala sa agrikultura, dulot naman ng super bagyong si Karding, umakyat na sa 160 million pesos. Price rollback naman sa produktong petrolyo sinimulang ipinatupad kaninang madaling araw. Samantala pa rin ang Malacanang, magpapatawag din ng Legislative Executive Advisory Council meeting matapos i-certify bilang urgent ang 2023 national budget ng Pangulong Marcos Jr. Ang nag-resign naman na dating administrator ng Sugar Regulatory Administration makukulong ng 15 araw. Pinagmumulta rin dahil sa contempt charges. Samantala sa police report, bilanggo na nakakulong sa South Cotabato Provincial Jail, nagbulgar nga ng extortion activity o yung OFW na biktima naman ng pambablackmail dumulog rin sa Bombo Radio at sangkot nga rito daw yung ilang mga jail guards. At sa ating international news, mga scientists sa buong mundo nakaabang sa gagawing eksperimento ng US National Aeronautics and Space Administration na isalpok ang isang spacecraft sa asteroid sa kalawakan. Sa sports balita naman, world ranking ng National Basketball Team Gilas Pilipinas bumagsak sa ika-41 pwesto. At mamaya sa ating entertainment news, Miss Aura International 2021 Alexandra Faith Garcia ipinasa ang corona sa Turkey. Pambato ng Pilipinas, grateful matapos magkapasok sa top 10. Bago sa detalye, kami po ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bomel Marakulat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, ka-Star Nation, ay lubos ang pakikiramay na pinabot ngayon ng Philippine National Police o PNP sa naiwang pamilya ng 5 rescuers doon sa lalawigan ng Bulacan. Ito'y matapos na umano'y masawi ang 5 miyembro ng Bulacan Provincial Rescue Team habang ginagampanan ang kanilang tungkulin sa kasagsagan ng pananalasa ng Bagyong Karding sa bansa. Ayon kay Officer in Charge, Police Lieutenant General Jose Chiquito Malayo, agad na rumisponde ang pulisya para tumulong din sa recovery ng mga bangkay matapos makatanggap ng tawag mula sa isang concerned citizen na nakatuklas naman sa mga ito sa isang palayang puno ng tubig. Ang naturang mga labi ay kalaunay kinilala ng pulisya batay sa kanilang inisyal na investigasyon na sina Narciso Calayag, Gerson Resurrection, Marvy Bartolome, George Agustin at Troy Justin Agustin na pawang mga miyembro
ng Bulacan Provincial Rescuers na nasawi matapos na tangayin ng malakas na agos ang bangkang kanilang sinasakyan sa kasagsagan ng paghagupit ng bagyong si Carding. Sa bukod naman na pahayag ay sinabi ni Governor Daniel Fernando ng Bulacan, bibigyan ng mataas na parangal ng provincial government ang nasawing rescuers kasabay ng pagtiyak na tutulungan nila ang mga naulilang pamilya na naturang mga biktima ng kalamidad. Samantala sa kabilang banda naman ay iniulat ng Local Civil Defense Office ng bahagi naman ng Quezon Province na isa ring matandang lalaki ang nasawi rin sa pananalasa ng superbagyong si Carding matapos itong malibing naman ng buhay dilan sa pagguho ng lupa sa may Borgios sa Pulilio Island. Una rito kinumpirma na rin ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRMC na mayroon pa silang 6 na mga isda mula naman sa Camarines Norte ang kasalukuyan nilang pinaghahanap matapos na maglayag pa rin ang mga ito kahit masama ang lagay ng panahon. Todo pa salamat naman si Bulacan Governor Daniel Fernando sa 5 mga matatapang na rescuers na nasawi habang iniligtas ang kanilang mga kasamang residente sa kalagitnaan ng pagbaha dulot ng Super Typhoon Carding. Nagbigay pugay si Governor Fernando sa mga responders mula sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office na kinilalang sina George Agustin, 45 anyos ng Iba Oeste, Kalumpit, Troy Justin Agustin, 30 anyos ng Santa Rita, Giginto Marby Bartolome, 36 anyos ng Bulihan, Malolos City, Gerson Resurrection, 32 anyos ng Barangay Katmon, Santa Maria, at si Narciso Calayag Jr., 33 anyos ng Malolos City dahil sa kanilang pag-aalay ng buhay. Anya, ang 5 mga rescuers ay kanilang sinasaluduan ang siyang kumakatawan sa best qualities ng isang tunay na Bulakenyo. Samantala naman sa iba nating mga balita, sinertipikahan na ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bilang urgent ang pagpasa ng General Appropriations Bill na naglalaman ng 5.2 trillion pesos. Ang tawag dito ay National Expenditure Program para naman sa taong 2023. Sa isang statement, sinabi ni House Speaker Martin Romualdez na ang sertipikasyong ito mula sa Malacanang ay magbibigay daan sa Kamara na maaprubahan sa ikalawa kaagad at ikadlong pagbasa ang General Appropriations Bill sa darating na Miyerkules o bukas na yan. Habang bukod naman sa pahayag ay pinaliwanag din naman ng Pangulong Marcos Jr. na ang mabilis na pagpasa dito ay talagang kailangan upang agad na matugunan ang kinakailangang pagpapanatili sa nagpapatuloy na operasyon ng pamahalaan, kasunod na rin ang napipintong pagtatapos ng kasalukuyang fiscal year. Dagdag pa ng Pangulo, palalakasin din ito na sa natura ng mga kanyang budget sa taong 2023 ang pagsisikap ng pamahalaan sa mas epektibong pagtugon pa sa COVID-19 pandemic at gayon din ang pagsuporta sa mga hakbangin tungo sa national economic recovery. Sa kabilang banda naman, sinabi ng leader ng Kamara na tinitingnan ngayon nila na maaprubahan ang budget sa ikatlo at huling pagbasa bago o sa mismong araw ng Oktubre 1. Kung malala, noong buwan nga ng Agosto, ipinadala ng Department of Budget and Management sa House of Representatives ang proposed national budget para sa taong 2023 na kasalukuyan naman anya nga pinagpupuluan ngayon at ang balitaktakan dyan sa plenaryo sa Kamara. Kaugnay ng balitang yan, may dagdag pang mga paliwanag dito ang Malacanang kaugnay sa hakbang ng Pangulong Marcos na i-certify bilang urgent ang budget para sunod na taon. May mga detalye pa rito si Bombo Dennis Samito. Pangungunahan ng Malacanang, partikular na ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang isasagawang Legislative Executive Advisory Council meeting kung saan inaasahan na dadalo din ang mga leader mula sa mababa at mataas na kapulungan ng Kongreso. Pero dito sa impormasyon na inilabas ng ilang opisyal mula sa panig ng Senado, posibleng maidaos daw ang LEDAC meeting sa darating na 29 ng Setyembre o araw yan ng Huwebes. Pero ngayong araw ay nakaschedule sana ang naturang pagpupulong. Pero naging abala kasi ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa ilang mga aktibidad, kabilang na yung pag-inspeksyon sa mga lugar na nasalanta ng Super Typhoon Carding. Kaya naman ay nai-konsidera ang pagbabago ng schedule. Gayunpaman, tiniyak ng Pangulo na hindi pababayaan ang
pagtugon dito sa naging epekto ng Super Typhoon Karding at tuloy-tuloy pa rin ang magiging monitoring at ipinapaubaya niya doon sa mga local government units ang mahigpit na monitoring, katuwang yung mga miyembro ng kanyang gabinete. Narito pa ang mga tagubilin ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Well, anyway, as I said, the key to this is marami naman magkikritik pa naman tayo nito. But I think that the preparation that we did all day yesterday, just making sure that everything was pre-positioned, we had a plan for whatever would happen. We were ready for all of this. I always, you might think that we overdid it. There's no such thing as overkill when it comes to disasters. So tama ito. Bahagi yan ng pahayag ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ganito rin umano ang nais niyang mangyari sa 2023 national budget na umaabot nga sa 5.268 trillion pesos para sa susunod na taon ng naturang pondo at kailangan niya yung regular na monitoring kagaya ng ginagawa dito sa mga dumaraan na kalamidad, iba pang problema ng ating bansa. Ganun din ang mangyayari para sa distribusyon ng budget at ganun yung para matiyak daw na napupunta doon sa mga kaukulang proyekto ang bawat sentimo na inilalaan para sa naturang mga programa. Ito kasing 5.268 trillion pesos Bombo Elmar na pondo para sa susunod na taon, ito ay mas mataas ng 4.9% kumpara doon sa kasalukuyan. Yung pondo ngayong 2022 na aabot naman sa 5.024 trillion pesos. So, kinakailangan naman ng iba yung pag-iingat dahil mas malaking pondo, mas malaking responsibilidad at hindi raw pababayaan yung mga naapektuhan ng kalamidad at yung mga posible pang tamaan ng iba't iba pang uri ng kalamidad ay prioridad yan sa 2023 national budget. Bombo Elmar? Yes, I'm just curious, Bombo Dennis, kasi hindi nangyayari na sinertify ng Pangulo ang isang budget kasi yun naman talaga ang pangunahin at pinakamahalagang budget o kaya naman ay panukalang batas sa Kongreso. Anong pagkakaiba ng hindi sinertify at doon sa na-certify ng Pangulo ang isang budget ng national government, Bombo Dennis? Well, actually, Bombo Elmar, dito sa mga nakalipas na Kongreso, sa 18th Congress, may ilang panukala na certified urgent pero hindi na isakatuparan, hindi naging batas, Bombo Elmar. Mayroong mga priority measures para sa panig ng Senado, hindi rin na isakatuparan dahil walang eksakto o kaparehong tugon yung panig ng lower house. Meron din naman prioridad sa lower house pero hindi na isakatuparan sa Senado. Pero pagka certified urgent ng mismong presidente, nagkakaroon ng kumbaga speedy process. Pwedeng maisakatuparan ang pagpapasa ng isang particular na bill sa loob ng mas maikling panahon. So magagampanan pa nila yung iba pang bills lalo't nahaharap pa rin tayo sa pandemic. May mga nakabinbin pa na mga panukalang related dito sa pandemic at meron din mga panibagong panukala na dapat ding madaliin, sabi ng Pangulo. Kaya ito, na-certify na as urgent. So, mas maikling panahon ang kinakailangan maisasakatuparan, maipapasa ito bago pa man ang dati na schedule. Dati kasi December na ipapadala bilang enrolled bill sa Pangulo ng Pilipinas ang reconciled version ng taunang pondo, Bombo Elmar. Pero sa kasalukuyan, baka hindi naabutin ng Oktubre, nandun na sa tanggapan ng Presidente ang naturang panukala. Mangulugan ba ito, Bombo Dennis, na wala nang masyadong pag-question dyan sa plenaryo ng Kamara at maging sa Senado? Bombo Dennis, ganun ba? Well, ito yung nakadepende dun sa majority floor leader kung paano nila i-entertain yung mga question. Hindi naman nawawala totally yan, Bombo Elmar. Pero syempre, kung paano i-divide, kung sinong bibigyan ng tsansa na makapagtanong at kung ilang panahon ang ilalaan sa kanya. At depende na rin sa mga pag-uusap itong mga mambabatas kung pare-pareho naman ang question yung ilang miyembro ng minority group, halimbawa, at yung mga independent lawmakers,
isa na lamang yung magtanong at makinig at kumbaga sumubaybay doon sa proceedings yung iba pang mga mambabatas para hindi pa ulit-ulit yung tanong at hindi na gumugol pa ng karagdagan na panahon, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates niya na Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, balik tayo dito po naman sa iniwang pinsala ng super bagyo na si Carding dahil sa umakyat na sa 160 million pesos na mahigit. Ang tinataya inisyal na pagtayan halaga ng pinsalang idinulot ng bagyong si Carding sa sektor ng agrikultura sa bansa. Ayon sa report ng Department of Agriculture, yung kanilang pinakahuling mga datos ay sinasabi na sa kabuang pagkawala daw ng volume na 7,457 metric tons na nakaka-apekto daw ito sa mahigit 3,000 kabuang magsasaka sa bansa at mahigit 16,000 ektarya ng lupang pag-agrikultura din naman sa dumaan na kalamidad. Ang mga pananim na palay pa rin ang pinaka-apektado at gina rin sa kalakal na may kabuang volume na nawala daw na 6,571 metric tons na nagkakalaga naman ng 119.4 million pesos. Nalugi din ang mais na nagkakalaga sa inisyal pagtaya 11.6 million pesos habang yung mga high-value crops, partikular na ang iba't ibang uri ng gulay ay nawalan daw ng 27 million pesos na lagasana ng ani sa ating mga magsasaka. Naapektuhan din ang ilang mga pangisdaan, partikular na yung ani ng pangisdaan sana, yung mga pangingisda at mga gamit na tinataya rin na nagkakalaga naman ng 1.9 million pesos ayon pa rin sa Department of Agriculture. Sa iba pang balita, pinatawan ng indirect contempt of court ang dating administrator ng Sugar Regulatory Administration na si Hermenegildo Serafica. Ang kaso ay may kaugnayan sa pag-i-issue ng memorandum para magsagawa ng importation ng asukal sa kabila ng may umiiral na writ of preliminary injunction na naunang inisyo ng korte. Kaugnay nito, inuutos ni Judge Walter Zorilla ng Regional Trial Court Branch 55 sa Hima, Maylan City, Negros Occidental na ikulong ng 15 araw si Serafica at pagbayari ng 30,000 pesos bilang multa. Ayon pa sa judge, noong March 2, 2022 ay nag-issue siya ng writ of preliminary laban kay Serafica na mag-aata sa Sugar Regulatory Administration, mga agents at kinatawa na ipatigil ang implementasyon ng Sugar Importation Program na nasa ilalim ng Sugar Order No. 3, Series of 2021-2022. Pero noong May 4, 2022, si Serafica daw ay nag-issue naman ng Sugar Regulatory Administration Memorandum Circular No. 11, Series of 2021-2022 na pumapayag ng importation ng 200,000 metric tons ng asukal sa Luzon, Visayas at Mindanao liban lamang sa Region 6. Gate pa ng huwes, binaliwala daw ni Serafica ang writ of preliminary injunction ng korte nang mag-issue ito ng Memorandum Circular No. 11. Kung maalala, nag-resign si Serafica kamakailan lamang nang harangin ng Pangulong Marcos Jr. ang pag-i-issue ni Serafica at ng board ng Sugar Regulatory Administration ng Sugar Order No. 4 na pumapayag na mag-angkat ng 300,000 metric tons ng asukal nang walang clearance mula sa Pangulo. Samantala, sa kapapasok lamang na balita mula sa international news, natuloy na ngayon lamang katatapos lamang ibunggo ng spacecraft ng National Space Administration o NASA doon naman sa Amerika. Ang naturang namang eksperimento ay may kaugnayan dito na sana sa darating na panahon ay walang babangga na asteroid sa mundo na posibleng magdulot naman ng catastrophic na impact. Dahil dito ang NASA sa Amerika ay nagsagawa ngayon lamang katatapos ng kanilang testing doon sa malayong lugar sa kalawakan. Meron silang spacecraft at dito kanilang ibinangga ang spacecraft doon po naman sa asteroid. Sa ngayon makikita sa ating live video feed doon sa ating social media account ay nagbubunyi ang mga eksperto, mga scientists at mga astronauts ng NASA dyan sa Amerika matapos magtagumpay na kanilang ibangga itong spacecraft na walang tao doon po naman sa napakalaking asteroid, itong bilang kauna-unahang testing sa kasaysayan. Wasak ang asteroid
At dito nga ay makikita sa darating na mga panahon ay pwedeng gawin din ito kung mayroong babangga na napakalaking asteroid sa mundo, ay doon pa lamang sa kalawakan ay saka wawasaki na ng NASA upang hindi maging malaking pinsala naman sa mundo kung sa makaling may babangga na dambuhalang mga asteroid sa mundo. So yan yung breaking news mula doon sa NASA sa Amerika, kung saan ang kanilang spacecraft na special na ginawa ay kanilang ibinangga doon po naman sa asteroid doon sa kalawakan. Balik tayo pa sa ating mga balita dahil sa good news nga para sa mga motorista dahil sa ngayong araw ay kaapat na sunod-sunod na linggo na nagkaroon ng panibago na namang tapyas sa presyo ng produktong petrolyo. Sa abisong inilabas ng mga kumpanya ng langis sa bansa, mababawasan daw ng piso at 65 sentimos ang kada litro ng gasolina. Habang nasa piso naman at 25 sentimos, ayan naman ang tapyas sa kada litro ng krudo at piso at 35 sentimos naman sa rollback ng kerosina. Ang ilang kumpanya ng langis ay nagsimulang mag-rollback sa presyo kaninang madaling araw yan, habang karamihan naman sa mga oil firms ay kaninang alas 6 ng umaga nagpatupad ng bawas presyo. Makikita sa datos ng Department of Energy na ang tinatawag na year-to-date net increase sa kada litro ng gasolina ay umaabot na sa 16 pesos and 50 centavos habang nasa 30 pesos and 65 centavos naman sa kada litro ng diesel at nasa 25 pesos and 45 centavos na sa kada litro ng kerosina mula ng buwan ng Enero hanggang sa ngayon. Habang ayon naman sa record ng mga kinaukulan mula September 6, 2022 ay umabot na sa 8 pesos at 40 sentimos ang naging rollback sa kada litro ng diesel at 4 pesos naman sa 70 sentimos sa kada litro ng gasolina at 9 pesos and 10 centavos naman sa kada litro ng kerosina. Samantala naman ang Department of Disaster Resilience tiyak na lalong matatalakay sa Senado matapos ang pananalasa ng Bagyong Karding. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Raymond Tinaza. Bombo Jane, Bombo Elmar, live tayo ngayon dito sa bahagi ng Manila Bay dito sa Pasay City at isa ito sa mga tumaas din ang water level noong panalasa ng Bagyong Karding noong linggo dahil nga dito yung bagsakan ng tubig baha mula sa ibang bahagi ng Metro Manila. At kaugnay nga sa Bagyong Karding, ito nga at naniniwala itong si Senator Sani Angara, ang chairman ng Senate Committee on Finance, na dahil sa karanasan sa Bagyong Karding ay lalo pang mapag-usapan ang isinusulong sa Senado o partikular sa Kongreso na pagtataga o pagpasa ng batas para sa pagtataga ng isang Department of Disaster Reliance o Resilience, DDR. At itong Department of Disaster Resilience ay siyang kumbaga mag-absorb na doon sa kasalukuyang National Disaster Risk Reduction and Management Council o yung NDRRMC para magkaroon na ng talagang hiwalay na departamento na tututok sa pagtugon sa panahon ng kalamidad. At ayon kay Senator Angara na bagamat kailangang pagtuunan muna yung food shortage dahil nga Central Luzon ay isa sa mga pinaggagalingan ng supply ng pagkaing agrikultura, ay sinabi niya na kailangan sa susunod na mga linggo ay mapag-usapan pa para maipasa na itong panukalang batas para mas mapaganda, mapabilis yung response ng ating mga government agencies sa mga sinalanta ng bagyo. At ito nga, itong lugar ni Senator Angara sa Aurora Province ay kabilang din sa matindi na binagyo at marami yung mga nasira, yung mga mangrove at iba pang mga establishmento, yung mga bahay at ilan pa sa fishing area ay maraming mga bangka, yung mga nasira din doon at iba pang mga pananim at partikular yung mga nyug at sinasabi niya na ina-assess din nila sa kanilang lugar kung magkano rin yung halaga ng pinsala ng Bagyong Karding. Pakinggan natin, Bombo Elmar, Bombo Jane, yung naging bahagi ng pahayag ni Senator Sani Angara. In the coming days and weeks siguro pag-uusapan yan dahil in the last decade I think
there have been arguments for the creation of a full-time department rather than just a council where it's the existing agencies and there is no full-time department dedicated to disaster mitigation or disaster reduction. Yan yung bahagi ng pahayag ni Senator Sani Angara. At kaugnay nga niyan ay ngayong araw din sa Senado, Bombo Elmar, ay magpapatuloy yung pagdinig naman sa subcommittee level ng Finance Committee na pinamunuan ni Senator Angara yung pagtalakay doon sa proposed national budget. Bagamat hindi pa nila natatanggap din yung version ng Kamara at nagsimula na sila sa paghimay sa mga panukalang budget ng bawat ahensya ng pamahalaan. Bombo Raymond. Live mula rito sa Yes, Bombo Elmar. I understand doon sa Kamara, meron ding panukala na magkaroon ng Disaster Resilience Agency, itong departamento na bago. Nagtataka lang din tayo dahil sa yung NDRMC, basusi ang pagtalakay niyang gumastos ng napakalaki para mabuo at yun naman ay papalitan na naman, Bombo Raymond, ng panibago na namang ahensya, Bombo Raymond. Yes. That's right. Itong NDRRMC kasi, Bombo Elmar, ay attached agency lamang ng Department of National Defense. So, kumbaga, hindi siya hiwalay na departamento. At ito ay binubuo ng mga kinatawan o mga iba't ibang mga ahensya rin ng pamahalaan. So, ang mangyari, kapag mayroon ng sariling departamento para sa disaster resilience, ay hindi na sila nakaasa doon sa Department of National Defense. At kumbaga, may sarili ng secretary at ibang mga opisyal at sila na lamang yung tututok, hindi na hiwa-hiwalay, hindi na basag-basag yung pagkilos dito ng gobyerno sa disaster mitigation, Bombo Elmar. At yung budget nila ay may sarili silang kumbaga budget at hindi umaasa sa budget ng bawat ahensya ng pamahalaan. Okay, alright. Maraming salamat sa mga updates niya na, Bombo Raymond. Live mula rito sa Pasay City, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala naman sa patuloy pa ng ating mga balita, balik na sa normal na operasyon muli ang Ninoy Aquino International Airport o NAIA ay naman sa pagkumpirma ng Manila International Airport Authority o MIAA. Ito'y matapos na pansamantalang makansila ang lahat ng kanilang mga biyahe dahil naman sa pagdaan ito nakalipas na araw ng bagyong Karding sa bansa. Pag-amin naman ang pamunuan ng NAIA na sa ngayon may ilang flights ang nanatiling delayed ng dahil naman sa domino effect na tinatawag. Ito po yung mga flight cancellations ng dahil sa masamang lagay ng panahon itong nakalipas na araw. Ngunit iniulat naman ng General Manager ng Manila International Airport na si Cesar Chong na wala silang naitalang sinumang nasaktan at napinsalang mga individual at ari-arian. At wala rin naman anya silang naitalang power at water interruption sa nasabing lugar na dulot naman ni bagyong si Karding. Nagsagawa na rin anya sila ng clearing operations sa airside na tinatawag at landside ng paliparan at inatasan rin ang mga tauhan nila na linisin at walisin iba pang mga dahon at mga dumi iba pang nakakalat sa landside pavement ng airport. Bukod dito ay nasuri na rin ang mga kinaukulan ang mga runways at taxiways para sa anumang mga debris na maaaring makapaminsala sa mga aircraft o magdulot naman iba pang serious safety concerns. Sa datos naman, umabot sa 61 mga flights ang nakansila habang nasa 166 naman na mga na-delay nitong nakalipas na linggo na biyahe ng mga eroplano at nasa 41 mga flights naman ang nakansila nitong nakalipas na Lunes sa kasagsagan ng pananalasa ng bagyong si Karding. Binigyan naman ng malasakit kits na may lamang light snacks, bottled water at sanitizers ang mga pasahero na stranded sa mga paliparan na nagpasyang manatili muna sa loob ng terminal habang nag-aantay muling manumbalik ito sa normal na operasyon. Samantala nakalabas na rin nga sa Philippine Area of Responsibility si bagyong Karding at sa report nga ng Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA, dakong alas 8 ng gabi. Kagabian ay Lunes, nakalabas na ng bansa ang nasabing bagyo. Dagdag pa ng reports ng PAGASA sa ngayon ay nagpapatuloy ng kumikilo si Karding pakanluran patungo na sa bansang Vietnam. Patuloy naman ang paalala ng PAGASA sa posibleng ding maging epekto ng hanging habagat sa ibang lugar ng ating bansa.
Umaabot naman sa 1,175 families na naapektuhan ng Super Typhoon Karding sa mga bayan ng Humalig at Patnanungan sa Quezon Province at sa Dingalan sa Aurora Province. Ang nakatanggap na rin ng 5,000 pesos at 10,000 pesos cash assistance mula sa Department of Social Welfare and Development. Ang naturang mga lugar ay personal na pinuntahan yan ni Department of Social Welfare and Development Secretary Erwin Tulfo, Undersecretary for Disaster Response Management Group Marco Bautista at Undersecretary for Operations Group Jericho Francis Javier para personal na pangunahan ang distribution ng inisyal na ayuda sa mga naapektuhan ng kalamidad. Ayon pa sa kagawaran, ng 5,000 pesos na cash assistance ay naipamahagi sa 475 families sa Dingalan, Aurora, habang ang DSWD Field Office 3 naman ay nakapagbigay ng 2,000 family food packs at 618 bottled water bilang dagdag na supply sa local government ng Dingalan. Una nang iniulat ng ahensya na umaabot sa 400 families ang apektado ng Typhoon Karding sa bayan ng Humalig at mahigit pa naman sa 300 families ang naapektuhan sa Patnanungan, Quezon. Umabot din sa 70 mga kabahayan sa Patnanungan ang totally damaged, samantala nasa 72 naman ang partially destroyed. May financial assistance din na 5,000 pesos sa pamilya na partially damaged ang mga bahay at 10,000 pesos naman sa mga may totally damaged houses sa naturang isla. Sa ngayon, ang ahensya ay nakapagbahagi na ng mahigit 1.4 million pesos na augmentation assistance sa mga apektado na mga area sa Region 2, 3 at 5. Tiniyak naman ng ahensya na meron pang mahigit na 1.1 billion pesos na halaga ng standby para sa relief operation sa ilalim yan ng Assistance to Individuals in Crisis Situation Program ng Kagawaran. Liban nito, meron ding 248,032 family food packs ang naka-standby sa DSWD field offices sa Region 1, 2, 3 Calabarzon, Mimarupa 5 sa NCR at Cordillera Administrative Region. Mamaya, abangan pa ang detalye ng mga balita. Kukuha rin tayo ng update dyan naman sa may bagay ng Region 2. Yung problema din dyan sa iniwan na itong nagdaang bagyong si Karding lalo na sa agrikultura. At standby ang Bombo Radio Kawayan. Bago ang balitang yan, samantala muna sa mga paalala. DD SB, give the SB Combo Craze a try. Large coffee and classic donut. 99. Stell premium donut and large coffee. Hot or right? Oh, large coffee and Bunwich. 140. Just Dunkin' yan, had a rice choco. 120. Shokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB Combo Craze a try. Available now. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Halaga ng nasirang palay, mais at high-value crops sa Region 2 bunsod ng pananalasa ng Bagyong Karding. Ating alamin yan sa report ng Bombo Radio Kawayan. Umabot na sa 23,626,526 pesos ang halaga ng pinsala o inisyal na partially damaged sa palay, mais at high-value crops sa Region 2 bunsod ng pananalasa ng Bagyong Karding.
Sa naging panayam ng Bombo Radyo Kawayan, inihayag ni Regional Executive Director Narciso Edilio ng DA Region 2 na pangunahing naapektuhan ng Super Typhoon Carding ngayong lalawigan ng Nueva Vizcaya. Batay sa inisyal na report, hanggang alas 5 ng hapon kahapon ay mayroon na silang nakolektang initial report sa damage ng agricultural crops na pangunahing naitala sa southern part ng Isabela, Quirino at Nueva Vizcaya. Sa palay ay mayroong 1,413 hectares ang partially damaged na nagkakahalaga ng 6.95 million pesos at mayroong 1,332 na magsasakang apektado. Karamihan anyang partially damaged sa palay ay sa Isabela, Quirino at Nueva Vizcaya na nasa reproductive at maturity stage. Sa mga pananim na mais ay mayroong partially damaged na nagkakalaga naman ng 2.54 million pesos sa mga lalawigan ng Nueva Vizcaya, Quirino na pawang nasa maturity stage rin. Samantala sa high value crops, pangunay na sa lowland at highland vegetables sa Nueva Vizcaya ay nagkakahalaga naman ng 14.1 million pesos ang partially damaged. Dahil sa malaking partially damaged na mga panim na gulay sa Nueva Vizcaya ay maaaring maapektuhan ang tustos ng gulay sa Region 2. Pinakamarami sa dalawang probinsya, Quirino at Vizcaya, ay nakikita natin dito na Vizcaya pa rin, 2.5 million. Padadagdagan initial. So far siguro baka wala nang yun na lang part ng ng high value. Kasi ang malaki high value lalo na po itong nagtatanim na kasi ng gulay doon sa Vizcaya. At karamihan natamaan doon yung katatanim. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jason Pelina nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Samantala, sa patuloy pa ng ating mga balita, tiniyak ni Vice President Sara Duterte Carpio sa publiko na on top of the situation ng gobyerno sa pagtugon pa rin doon sa mga lugar na hinagupit ng bagyong si Carding. Sa isang pahayag, sinabi ng Vice Presidente, kasalukuyan nang nagtutulong-tulong ang iba't ibang mga ahensya ng pamahalaan at mga local government units upang matiyak na matugunan din yung pangangailangan lalo sa paghatid ng mga relief services sa mga kababayan nating sinalanta ng nasabi namang bagyo. Kasabay nito ay nagpaabot na rin siya ng panalangin at pakikiramay sa mga kababayan nating naapektuhan, nasaktan at nawalan ng mga mahal sa buhay dahil pa rin sa pananalasa ng nasabi namang kalamidad. Samantala, una rito iniulat na rin ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRMC na mayroong 5 individual ang nasawi dyan sa Bulacan, abang 6 naman ang pasalukuyang pang pinaghahanap ng mga otoridad matapos maitala ang mga ito na nawawala ng dahil pa rin sa pagdaan ng bagyong si Carding. Umabot naman sa 5,239 mga residente sa Bulacan ang kasalukuyang nananatili pa rin ngayon sa mga evacuation centers nang dahil sa naging pananalasa ng bagyong Carding. Sa ulat ni Provincial Social Welfare Development Office Head Rowena Tiungson, sa ngayon ay nasa kabuang 1,571 families, kabilang na ang nasa 1,447 na mga bata at 231 senior citizen mula sa iba't ibang panig ng lalawigan ang kasalukuyang nananatili sa 117 evacuation centers sa lugar. Sa isang payag naman ay sinabi ni Bulacan Governor Daniel Fernando na hindi muna nila pababalikin ang mga evacuees sa kanilang mga tahanan hanggat hindi pa anya humuhupa ang tubig sa kanilang lugar. Plano rin daw niyang personal na bisitahin ang mga ito, ngunit uunahin anya nila ang mga individual na lubhang naapektuhan na naging pananalasa ng bagyo. Samantala, tiniyak naman ni Fernando na tutulungan nila ang lahat naman na salanta ng nasabing kalamidad. Sa datos, karamihan sa mga evacuees ay mula sa district ng Bulacan na kinabibilangan ng 8 mga barangay na lubhang napinsala ni Carding. Sinasabing nasa kabuang 109 barangays ang nalubog sa 3 hanggang 10 talampakan na tubig, baha sa buong Bulacan dahil pa rin sa hagupit ng Super Typhoon Carding. Samantala, ilang lugar naman dyan sa lalawigan ng Pangasinan, nagsasagawa na rin ang kanilang clearing operation matapos may nangyaring landslide lalo nitong lugar po ng San Nicolas. At nasa linya ngayon ang Bombo Radyo Dagupan.
Naitala ang landslide sa bahagi ng Villaverde Road sa Barangay Malico, San Nicolas. Dulot pa rin ng pananalasa ng Bagyong Karding. Ayon kay Bernard Leo Sarquinia, isang officer ng Municipal Disaster Risk Reduction Management Office, sa ngayon ay nagpapatuloy pa rin ang clearing operation doon sa pangunguna ng Department of Public Works and Highways o DPWH. Una rito, nadiskubre ang landslide matapos ang isinagawang ocular inspection ng makasapi ng LGU. Pinawi naman ito ang pangamba ng mga residente kung saan ay hindi ito kasing laki ng naitalang landslide noong buwan ng Hulyo. Wala rin anyo silang naitatalang anumang nasaktan kaugnay rito. Gayunpaman, apektado ang mga motorista o biyahero dahil naokupahan ang 2 lane ng kalsada, kaya naman pansamantalang sarado habang isinasagawa ang clearing operation. Patuloy namang pinag-iingat ng mga otoridad ang mga motoristang dumadaan sa naturang lugar. Nakita po ng PNP San Nicolas nung nagkaroon po ng second ocular inspection po ang LGU. Hindi naman po siya ganun kalaki, ma'am, like last month of July, hindi po ganun kalaki. Pero kahit papaano po, affected pa rin po yung mga travelers or mga motorists po natin na pwedeng makadaan doon. Since 2 lane po ng road po natin doon occupied ng landslide. Thankful naman po tayo, wala naman po casualty. Kasi doon po sa area na po mismo na yun, wala naman po mga resident doon sa area na yun. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Justin Fontanilla Rosete nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent number 1 sa buong lalawigan ng Pangasinan, Basta Radyo, Bombo! Samantala, ilang mga lugar naman ang nagkansila na ng pasok ng mga estudyante ngayong araw habang balik na rin sa iba pang mga area sa normal makaraang mananalasang Super Typhoon Karding. Kabilang na lamang sa kansilado ang pasok ngayong araw sa Bulacan ay sa Hagunoy na walang pasok ang mga estudyante hanggang bukas sa lahat ng level, public at private. Gayon din sa bayan ng San Ildefonso at San Rafael, Bulacan. Sa lalawigan naman ng Tarlac, ang mga bayan ng Bamban, Capas at San Jose, wala ring pasok ang mga estudyante sa public at private. Sa Nueva Ecija naman, lahat ng level sa public at private, yun din naman sa Pampanga, sa mga bayan ng Masantol, Candaba at doon sa San Simon. Samantala sa ibang balita naman, patuloy ba sa pagtaas ang bilang pa rin ng bagong COVID-19 cases sa Metro Manila. Ito'y makarang iulat ng Department of Health ang umaabot sa 1,600 na mga bagong infections nitong nakalipas na araw na mas mataas nung kasagsagan ng peak noong August 7. Tinukoy pa ng Independent Octa Research Group sa kanilang latest monitoring at analysis ng one-week COVID-19 growth rate sa Metro Manila ay tumaas din ng 25% na halos madoble pa ang one-week growth rate na 13% noong Setyembre 18. Ayon kay Octa Research Fellow Dr. Guido David, ang reproduction number sa NCR na siyang average number ng secondary infection mula sa isang infected individual ay tumaas din mula 1.21 noong September 15 hanggang 1.30 na noong September 22. Binigyan din pa ng eksperto na nalampasan na ngayon ang 7-day positivity rate. Sa kabila nito, ang healthcare utilization naman para sa COVID cases sa Metro Manila ay natili pa rin naman sa tinatawag na low o nasa 36%. Hinimok ng China ang Pilipinas na pangalagaan ang pagkakaibigan ng dalawang bansa, ngunit alisin ang panghihimasok sa kanilang relasyon. Sa talumpati sa ika-73 na anibersaryo ng pagkakatatag ng People's Republic of China, sinabi ni Chinese Ambassador Wang Shilian na dapat ilagay ng Pilipinas at China ang kanilang mga pagkakaiba sa tamang lugar at humanap ng mapayapang solusyon sa pamamagitan ng friendly consultations upang ang pangkalahatang relasyon ay hindi maging apektado at maging maayos. Anya, dapat maayos na pangasiwaan ng dalawang bansa ang mapagkakaiba upang maalis ang paghihimasok sa relasyon ng China at Pilipinas. Binaliwala ng China ang isang desisyon noong 2016 ng Permanent Court of Arbitration na nakabase sa The Hague na nagdeklara ng makasaysayang pag-angkin nito sa West Philippine Sea na walang batayan. Iginit ng Beijing ang bilateral talks sa Pilipinas. Binigyang din niya na nakahanda ang China na makipagtulungan sa Pilipinas para ipatupad ang pinagkasunduan ni na Pangulong Xi Jinping at Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na sundin ang blueprint para sa pagtutulungan upang magkatuwang na maghatid ng bagong golden era sa bilateral relations.
Samantala naman sa ibang balita, pinipilit nating makapanayam itong lugar ng mayor sa Pulilio Island sa Quezon Province na siyang unang naglandfall doon ng bagyo. Nakausap na natin itong si Mayor Angelica Bosque at meron silang assessment, pero sa mga oras na to ay meron pa siyang kapulong na mahalagang opisyal ng ating bansa. Kung kaya't ay try ulit natin mamaya makapulong itong mayor ng Pulilio Island. Diyan unang naglandfall itong super bagyo na si Cardinga. Samantala muna may follow-up muna tayo doon sa mas mabilis pa raw na pagpasa ng budget matapos ito sertipikahan na ng Pangulong Bongbong Marcos kagabi. At yan, iba pang mga balita mula naman kay Bombo Analis Soberano dyan sa Kamara. Tiniyak ng Kamara na mapapabilis ang pagpasa sa House Bill 4488 o ang Fiscal Year 2023 General Appropriations Bill o GAB. Ito'y matapos sertipikihang urgent ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Batay sa dokumento na pirmado ng Presidente at naka-address kay House Speaker Martin Romualdez, nakasaad na sinisertipikahan ang agarang pagpapatibay sa House Bill kung saan nakapaloob ang 5.268 trillion pesos na pambansang pondo para sa 2023. Layo nito na matugunan ang pangangailangang matuloy ang operasyon ng pamahalaan, mapalakas at maging mas epektibo ang pagresponde sa COVID-19 pandemic at masuportahan ang mga inisyatibo para sa national economic recovery. Kapag certified urgent, obligado ipasa ng Kamara ang budget bill sa ikalawa at ikatlong pagbasa sa loob lamang ng isang araw. Una nang inihayag ng Kamara na ang panukalang 2023 national budget ang siyang prioridad at target ito matapos ang sponsorship at floor debates sa Miyerkules, September 28 at ipapasa ang 2023 GAB bago mag-recess ang Kongreso sa October 1. Samantala, iniulat naman ng Department of Foreign Affairs na hindi bababa sa 405 diplomatic protest ang isinampa ng Pilipinas mula noong 2020 kaugnay sa pagiging agresibo ng China sa West Philippine Sea, lalo na sa may bahagi ng Pag-asa Island at Julian Felipe Reef. Sa plenary debate sa Kamara para sa panukalang budget ng DFA, naging mainit ang diskusyon ukol sa pahayag kamakailan ng Pangulong Marcos na walang territorial conflict ang ating bansa sa China. Tanong naman ni Albay Representative Edsel Lagman, tama bang sabihin na walang territorial conflict lalo't ang China ay annexing o inaako ang teritoryo ng ating bansa? Tugon naman ni Manila Representative Benny Abante na siyang sponsor ng 2023 budget ng DFA, pinapanatili ng kagawaran ang posisyong sovereignty sa mga pinag-aagawang teritoryo. Pakinggan natin ang pahayag ni Representative Benny Abante sa interpelasyon ni Representative Edsel Lagman. Statement that we are not going to surrender any inch of Philippine territory in the West Philippine Sea. Mr. Speaker, Your Honor, I'd like to answer this with the response of the Department of Foreign Affairs. And I would like to quote, "The Philippines is steadfast in upholding its sovereignty, sovereign rights, security, and national interests, even as we continue to explore ways to lessen tensions without prejudice to existing positions and engage in friendly relations and fruitful cooperation. The Philippines has taken a firm stand against China's sustained and increasingly aggressive actions in the West Philippine Sea and or the South China Sea." Mr. Speaker, Your Honor. That action of the President of the Philippines is that through diplomatic letters of protest? Well, of course, yes, Mr. Speaker. We shall, the Department of Foreign Affairs is resolved to continue to assert our sovereignty and sovereign rights through diplomatic protest and law enforcement action. Yan ang pahayag ni Representative Benny Abante. Mula Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo!
Samantala, iniulat naman ng Department of Foreign Affairs na DFA na mayroong 65 na mga overseas Filipino workers OFW ang kasalukuyang nasa death row ngayon sa iba't ibang mga bansa. Sa datos ng DFA, nasa 48 sa mga ito ay mga kalalakihan habang natitira naman ay mga kababaihan. Ayon kay Nueva Ecija 3rd District kay Congressman Joseph Gilbert Villago, nag-sponsor din sa proposed budget ng DFA. Lahat ng mga kaso ng kababayan nating OFW ay kasalukuyan ng hinahawakan ng mga abogadong ini-hire ng kagawaran. Bukod dito, binahagi rin naman ng mababatas na umaapilang ngayon si Foreign Secretary Enrique Manalo para sa executive clemency para kay Mary Jane Veloso dyan sa Indonesia. Alinsunod na rin sa naging direktiba ng Pangulong Marcos. Kung malala, si Veloso ay natulan ng kamatayan ng dahilan sa umano'y pagpupuslit ng iligal na droga nung naman sa panahong 2010 sa Indonesia. Samantala muna, madako muna tayo dyan sa ilang mga reaksyon pa rin ng direktiba ng LTFRB, LTO. Kung depo naman sa mga nasa lugar na Alert Level 1 na pwede nang magkumpol-kumpol, pwede nang makatayo ang ating mga pasahero doon sa mga public utility vehicles. Si Bomba Marlene Padiernos, may dadagpang mga detalye. Bomba Marlene. Yes, Bomba Elmar, Bomba Jen. Dito tayo ngayon sa bahagi ng lungsod ng Pasay. Dito sa akin likuran, ito yung isa sa mga pangunahing sinasakyan, pinaghahintayan ng mga pasahero dito nga sa lungsod ng Pasay. At alam niyo ba, iba-iba itong naging reaksyon, opinyon ng ating mga kababayang mga pasahero hinggil nga doon sa fresh na direktiba ng Land Transportation and Franchising and Regulatory Board na papayagan na yung tayuan, yung standing passenger doon sa mga pampublikong transportasyon. So may iba, Bombo Elmar, Bombo Jane, na nagsasabing hindi pa pwede dahil hanggang ngayon ay nananatili pa rin yung bantangan nitong COVID-19. At may iba naman nagsasabi na pwede naman, basta yung pagsuot ng face mask ay andun pa rin, hindi kakalimutan. May ngalan naman na sinasabing wala silang choice kasi syempre kung nagmamadali tayo, kung nagmamadali sila, hindi nila aantayin pa na makahanap ng maluwag-luwag na mga bus, na mga papublikong transportasyon para makaupo sila, no? So, ayan yung iba't ibang naging opinyon ng ating mga kababayan. So, kaugnay niyan, pakinggan pa natin itong bahagi na ating naging panayam dito sa ilang pasahero sa may Pasay City. Hindi. Una sa lahat, hindi pa tayo COVID-free. Delikado pa rin to, mas dapat mag-ingat. So, kailangan tiis-tiis muna. Hindi naman kasi yun nga, contagious yun eh. Pero wala tayong magawa, ganun yung nila ginagawa eh. Ulat yung binabahan ko ba nila. Sa akin, kung minsan kasi kulang na labas eh, katulad sa akin dito sa Bendigan. Inalisa na kasi ng pagpakabili kasi ako. So, minsan napipilitan ako kahit tayo ang masinit, na rin ako nakakawa. Minsan naman pag maluwag ko, okay lang. Lalo na pag maraming na talaga pasahero, hindi mo naiwasan yun. Maganda nga yan pag hindi tayuan. Yung paghihintay mo, dapat matagal. So ayos lang sa inyo, no? Oo. So ayan yung ilan sa mga naging opinyon nitong ating mga kabayan ng mga pasahero hinggil nga dito sa pagpapatupad, pagpayag doon sa mga tayuan ng mga pasahero sa mga pampublikong transportasyon. Pero yan, Bombo Elmar, Bombo Jane, ito ang naging direktiba na ito ng LTFRB. Siyempre, napapailalim pa rin yan sa ilang mga kondisyon. Tulad na lamang doon sa mga low entry o low floor ng mga PUBs, sinasabi na dapat daw hanggang 15 passengers lang yung papayagan na magtayuan. At doon naman sa mga coach type ng mga pampublikong sasakyan sa transportasyon, nasa 10 pasahero lang yung papayagan na magtayuan, habang doon naman sa modern public utility jeepney class 2, yan naman ay 5 mga pasahero lang yung pinapayagan na magtayuan sa loob ng mga yan. Balik, actually, Bombo Elmar, dito sa bahagi ng lungsod ng Pasay, batay sa naging obserbasyon natin, halos hindi na susunod itong bilang ng mga pasahero na nagtatayuan sa loob ng papublikong transportasyon. Partikular doon sa mga bus kasi hindi talaga maiwasan, Bomba Elmar, yung iba nagmamadali, papasok sa kanilang mga trabaho, mga paaralan. Kaya syempre, makikipagsapalar na yan sila sa pagtayo, pakikipagsiksikan sa loob nitong mga bus, mga public modern jeepney at iba pa mga papublikong transportasyon, Bomba Elmar, Bomba Jane.
Bago pa man yung direktiba na yan ng LTFRB ngayon na Bombo Marlene, napansin ng ating monitoring, nagpapatupad na sila ng standing passenger sa mga public utility vehicles sa Bombo Marlene. Siguro dapat kung talagang mas mahigpit sana yung ating mga otoridad sa patupad na wag yung punuan. Pero ang problema din yan, tama ka dyan Bombo Marlene, paano din kung kulang ng mga public utility vehicles at mga nagmamadali. So talagang mahirap talaga ipatupad, Bombo Marlene. Tama ka dyan, Bombo Elmar. Kahit, di ba, nung kakabalik lang ng mga pampublikong transportasyon mula nung nag-lockdown, mula nung nag-ban sa transportation nung nakaraang mga buwan, bigla nagpapat na hindi talaga maiwasan na nagsiksikan talaga itong mga kababayan natin ng mga pasahero dahil nga doon sa kanilang pagmamadali at iba't ibang mga dahilan kung bakit kinakailangan talaga nila na makipagsapalaran, makipagsiksikan doon sa loob ng mga papublikong bus, Bombo Elmar, Bombo Jane. So yan, sa ngayon, titignan natin, abangan natin kung paano ipapatupad ito ng mga kinaukulan dahil alam naman natin na hindi pa man ito naipapasano na kanong mga nakaraan, nangyayari na ito sa mga lansangan, sa mga sasakyan. So abangan natin, Bombo Elmar, Bombo Jane, yung magiging strategy nitong LTFRB sa pagpapatupad ng standing passenger sa mga pampublikong transportasyon, Bombo Elmar, Bombo Jane. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan. Ingat kayo dyan, Bombo Marlene. Live mula dito sa bahagi ng lungsod ng Pasay, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa dagdag pang balita sa oras na ito, preso naman na nakakakulong sa South Cotabato Provincial Jail na bunyag ang extortion activity at ang overseas Filipino workers na biktima ng pang-blackmail dumulog sa Bombo Radio. May pag-uulat at alamin ng detalye sa report ng Bombo Radio, Crew Nidal. Bunyag ang ginagawang extortion activity ng isang preso na nakakulong sa ngayon sa South Cotabato Provincial Jail matapos na inireklamo sa Bombo Radio na ng blackmail umano ng isang overseas Filipino worker na nakarelasyon nito. Ito ang kinumpirma ni YC Jail Warden Lore Celeste sa panayam ng Bombo Radio Coronadal. Kinilala ang inmate na si Reggie Castillo Quino, residente ng Barangay San Jose, Coronadal City, na may kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act 2002. Ayon kay Celeste, agad niyang inimbestigahan ang inmate matapos na mag-viral ang video interview ng Bombo Radio Coronadal sa biktima na si alias Nene. Narinig di umano ng inmate na reklamo siya sa Bombo kaya't voluntaryo na itong isunuko ang kanyang gamit na cellphone. Ibang bersyon naman ang sinabi ng inmate at nagpakilala na ito isang engineer sa OFW kaya't nakarelasyon niya ito. Sa ngayon, nagpapatuloy ang investigasyon sa inmate at ang umano involvement ng mga jail guards na ginagawang negosyo ang pagpapagamit ng cellphone sa mga preso. Kinakayat din ni Warden Celeste ng OFW na magpresenta ng kaukulang ebidensya upang masampahan ng kasong sospek na nasa loob ng piitan. Matatandaan na emosyonal na dumulog sa Bombo Radio si alias Nene matapos umanong hinilingan siya ng 30,000 pesos ng preso kapalit ng hindi pa papakalat ng video nito. Kung may mga ebidensya ka, kuha niya ng mga ebidensya niya, i-preserve niya lang yung mga ebidensya na para kung anong mga movement natin, pwede nating mapailan sa ng kaso, additional ng case. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Bombo Donald Pitogo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato, Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Miss Aura International 2021 Alexandra Faye Garcia ipinasa ang corona sa Turkey at ang pambato ng Pilipinas naman grateful matapos makapasok sa top 10. May pag-uulat ang Star FM Baguio. Hindi man na iuwi ang corona ay grateful pa rin ang pambato ng Pilipinas na si Micah Rosal matapos itong makapasok sa top 10 ng katatapos na Miss Aura International 2022 na ginanap sa Antalya, Turkey. Maliban nga sa top 10 ay nakuha rin ng beauty queen ang Miss National Costume. Sa una nang naging pahayag sa Star FM Baguio sa 26-year-old beauty queen na tubong Batangas, nagpasalamat ito sa lahat ng mga sumusuporta sa kanyang bawat kompetisyon. Thank you so much to my team, to my parents, to my family and friends.
and sa camp, sa Kagandahang Flores, to the whole organization of Miss Aura Philippines. Thank you so much for guiding me and to continuously guiding me throughout this beautiful journey. Maraming salamat po. Bahagi ng pahayag ni Miss Aura Philippines 2022 Micah Rosal sa Star FM Baguio. Itinanghal bilang Miss Aura International 2022 si Rizkiana Hidayat ng Indonesia na siyang kinoronahan naman ng Pinay na si Miss Aura International 2021 Alexandra Faith Garcia. Iyan ang report mula sa Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Lia nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Maraming nakabang ngayon na may ekonomista at may eksperto kung anong magiging kapalaran ng piso ngayong araw hanggang mamayang gabi sa pagsasara ng trading. Dilan sa kahapon ay sarado po ang trading. Dilan po naman sa deklaradong maraming mga ahensya ang walang pasok. Una rito ay nagtala sa pinakamababa ang piso kontra dolyar. Batay naman sa report ng Bankers Association of the Philippines, umaabot sa 58 pesos and 50 centavos katumbas ng isang dolyar. Samantala sa ulat naman ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang Hong Kong dollar ay katumbas sa Pilipinas 7 pesos and 44 centavos, Singaporean dollar 41 pesos and 18 centavos, Saudi Riyal 15 pesos and 52 centavos, ang euro ay 57 pesos and 46 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. At sa mga oras nito, samahan niyo po kaming manalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nation, ano bang nagpapasaya sa'yo tuwing Pasko? Pamilya, kaibigan, pagkain, pag-ibig o kaya mga material na bagay? Ang magpinsan na sina Eet at Warren, kapwa 9 na taong gulang, nagtatyaga na manghingi ng pera mula sa mga turista sa Intramuros, Maynila araw-araw para makatulong sa kanilang pamilya. Anila sa kabilang pagkukulang ng kanilang mga magulang, ang malagay sama-sama, buo at maging masaya ang kanilang pamilya sa Pasko. Pakinggan mga kabombo at ka-Star Nation ang ating panayam kina Eet at Warren. Kakaisa at
pagmamahal mga kabombo ay katangiang itinaguyod ng pagdiriwang ng Pasko. Dahil ang pinakamagandang regalo sa Pasko ay ang pagkakaroon ng isang masayang pamilya na lahat ay nakabalot sa isa't isa. Mga kabombo at Star Nation, sa ating Christmas countdown, 89 days to go bago ang Pasko. Yan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News mula sa Bombo News Center Makati. Kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Napatay nyo mga nato sa News Center sa atos niya Bombo Network News. Madalag ko ulabas kaya mga pauna nga mga balita nasyonal. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time. 1 minuto na nakaligan stock na ang alas 8 sa aga. Welcome kayo magpalagay sa Platuntunan Bombo Anay Big Time. Pag Martes ng edisyon sa Platuntunan Petsa 27 sa bulan sang Setyembre. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kada sigla sa aton mga nadlaw, daw pilahon na lang kami nadlaw ng Clavelin. Ari ay 89 días lang ang nabilin. Antes makamutang adlaw sang Paskwa. Welcome na sa ato mapalagan si Platuntunan na Bombo Anay Big Time. Kapo yung siniya nga Martes, Bombo Dennis Rubicato, si Makoturan, ato sinikaroon nga mga ato sini nga mga salakyan, bago ginutok na matamat, ato sini nga mga dalanon, sa palibot, sunod sa Bacolod, ang paggutok sa ato sini nga trapiko, sini nga balik trabaho, balik eskwela. Ang aton sining mga estudyante kag mga trabante, of course nagadawa-dawa naton sing tiyempo sining adlaw ya sang Martes na pagkatapos nga tinakapalayo na gidman na si Super Typhoon Karding sa aton sining pungsod na sa mga utod naton karon ya nga nagahingaga bo sa permanente sa aton mga koturan sa southern parts ng aton probinsya napiktuhan sining pagbaha bangod sa dalaman nga kwani nga ulan ni Bagyo Karding. Of course aton sining monson dito may mga utod pagkita karon ya nga nagpulo problema sa pagpulo paninlo ag pulo panilhig sang ila sini balay nga sulod sang tubig baha. Anong mga balita nga ito naman, pagtamod balita naman nga ito ni Balon Siningaga pagpalagay siya Platuntunan Bombo Anay Big Time. Sa ito sinimang nagpaunay ang mga balita lokal, ang anay administrator sang Sugar Regulatory Administration, ang manduan o manduan ko sa korte yang mapriso sa 15 días na kag-insight nga contempt angot sining controversial ba to nga pagkuan sila pag import sa kalamay sidalon to sa sugar order number 3 despite may aras ang restraining order from the court nagpadayon ang pag-import nila sa nasambit yang kuan nga kalamay voluntary kuwata karon sa pila ka reaksyon pratikamente sa pila ka mga koturan nato nga sa grupo sa mga planters nga pasaka sang sining nasambit nga kaso. Dugang paginato niya nga mga balita lokal, ang DSWD Western Visayas nakatigayon ng kahatag sa kapin 46,055 ka mga estudyante. Sining sa dalom ng program nilang educational assistance, anom ka simana, ako na anom ka sa barong tagtaganay. So there's sa Western Visayas, masobra 46,000 ka mga estudyante ang nakabaton sining educational assistance. Samtang may ara kita sing tatlo ka mga police officer diri sa Negros Oriental nga kuan karon promote sa ranggo nga Police Lieutenant Colonel. Ini kabahin sa 5 ka mga bag-o nga mga promoted nga Lieutenant Colonel diri sa Western Visayas kag of course ay balon ta man kaning problema padang liga nag insight nato dito ang kuan
ang Esplanade sa Blato. Dito iya sa may Barangay Sumag. So bang pa-check naman nato ni ang Esplanade iya sa may kilid sa NGC. No? Kami report yung nabaton nga despite sining milyon ka pesos nga gigastos na dre, daw wala na kuno ni ginakadtuan sa mga pumuluyo. Malunta corona sa report man ni Bombo Gracelyn Lobaton. Kag sa mga balita national, ang commission dito kon kuwa gin flag down karon ining Technical Education and Skills Development Authority ini contest bagon may gin pagwa sila nga 6.99 million pesos nga pundo para sa training expenses, pero wala sang mga kung kulang-kulang sa mga supporting documents. Kag ang pagpatagal man sa ato sining LIDAC meeting kon Legislative Executive Meeting sa pagpanguna ni Presidente Bongbong Marcos, iwaton niya sumabot nga Huwebes. Supposed to be do subong ganin ni iwaton galing pa sa ako ang Presidente sa pag-asikaso karon sa biktima sa bagyo dito sa area sa Luzon. So ginpaisol niya ang meeting, batayan ko ng mga importante diri nga matalakayan ang paghambalan sining nasambit ya nga LIDAC meeting. Kag sa balita agikan sa lawasang pungsod ang ang Russia ginako gid man nga may palpak sila sining ilan ang desisyon sa pag-call up sa ila sila mga reservist sa bugos nga Russia nga nagresulta karon sa malapnagon nga mga pagprotesta. Sa muna nga mga balita aton gaan pagtamod, balita nga aton na ibalon sining nga pagpanagan siyempre tuntunan bombo anay big time. Magaligad lamang ang pilaraton ka mga importante nga mga pahanumdom. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang sa halos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano ba lang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
gatas. Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi
amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Balik na rin pagpalagan siyempre tutunan na bombohan ay big time. Oras sa nga Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 19 minutos na nakalabay sa takna nga las 8 sa aga. No? Ining mandok ron sa nga lower court na presente sa nga ining mandok lasing kuan korte din sa may provinces na Occidental. Angot ini asin naton sa sining pag-contempt no? Sa kay anay SRA Administrator Hermin Hildo Sirafica. Dumayo ko tinangin na controversial ning isyo, especialmente sinaton sa bahin sining
pag-import sa kalamay ang sadto sang ara pa sa pagpamuno ni Hermenildo Serafica ang Sugar Regulatory Administration nagpagawa sa siyang Sugar Order Number 3 kumuduman sa atong matematik kay ning isyu gitalakay na sa buong radyo Bacolod nagpagawa sa Sugar Order Number 3 ang SRA para sa pag-import sang pilato 300,000 metric tons sa kalamay abi nga diri nag-react ang aton sini nga mga sugar planters pasmente diri sa may probinsya sa Negros Occidental isa ito sa mga nagpaningwa gid nga maka-file sang kaso ining si Mr. Manuel Amata isa sa mga sugar planters group diri sa Negros Occidental kay ginaaway sa mga sugar planters kay ining pag-import ng kalamay ang makahatag sa negatibo ng epekto sa aton sugar industry. Hindi lang diri sa Negros, kundi sa bugos man nga pungsod Pilipinas. Of course, kita isa rin tanaw kung magbaang kalamay alin sa gwa, imported sugar, ang aton nga mga locally produced nga kalamay, ti manong matapos na base hindi mabakal sa merkado, basing kalamay ta magbato na lang sa mga budiga, magtiligaan na lang sa mutong nag-file sila sa nga nag-file sa tawag nga writ of preliminary injunction. Ako na nag-file sa kaso korte, kaya ditong korte, nagpagawa ini sa writ of preliminary injunction. Daw kamla daw TRO nga pontaton hindi na ipagpadayon iuntat ang pag-import sa kalamay despite sining mando sa korte naibuluan nga gindayon sa SRA ang pag-import sa kalamay galing daw mapilan to 200,000 metric tons na ito makaminan. So bangod sini ang korte kung sa din file ining kaso nagpagwa sa mando contempt indirect contempt against kay anay SRA Administrator Hermenildo Serafica kag mando man nga mapreso ni siya sa sulod ya sa 15 kadlaw bangod sining hindi pagsunod sa mando sa korte mga binan so sa isa ton nga mga report malipayon ko na mga petitioner nagapasaka sa kwan sa kaso dito ya sa aton sining korte sa local court niya ang filean sining kaso ka mo manikor ang desisyon ako nang desisyon nga ginpagwa sining nasambit yang korte kay di nagugat na ang senaton nga tanaw naton nga pagkuan binungguanay sa aton nga mga Sugar Planters Association kag against sa sining mga opisyalis sadto sa Sugar Regulatory Administration ating ginapamunuan sadto ni Hermenildo Serafica so ulit may mga pagbag-o sa liderato sa ato sa Sugar Regulatory Administration. Dumayan ko may mga squabble man naglunta dayon after nga na pahalin si Serafica ginbuslan ni now karon SRA Administrator Dave Alba kagaduwa pagid ka mga bag-o nga mga SRA board mga kabinan pro dispatching Sugar Order Number 3 ati dawala naman nato sa panibag-o karon pagpungko sa mga opisyalis sa Sugar Regulatory Administration ng SRA headed by SRA Administrator Alba may aragid sa importation sa kalamay apang iniwid consent sa tanan sa natungdan instead nga pilatong una proposal 300 metric tons 300,000 metric tons sa kalamay 150,000 metric tons lang ang aton sining import expectedly
nga mag-abot no probably by sa bulan sa Nobyembre no kay isa ko sa ginayamo man sa mga manufacturers ang kakulangon sa kalamay especially man nagahimo sa mga sweetened beverages bala mga soft drinks na ton tiambot ang pagmahal karon sa aton nga mga soft drinks sa mga sweetened beverages ayan ang mo gining rason bangod sa kakulangon niya sa supplies ng kalamay nga nagsilay naton tinagsaka pa ganing presyo sa per kilo sa refined kag brown sugar sa aton siling nga mga merkado doon dito sa Metro Manila hamboy ko naglabot o nagasobra sa 100 pesos 90 tub 100 o sobra pa ang kilo sa refined sugar ang brown sugar naton nagsaka man magkabinan sa local market despite sa pasakas ang presyo damo mangyapon sa kinabigyan ang kalamay damo mangyapon niya sa stocks ang kalamay nyara sa mga merkado kung kadto ko mo sa mga department store kadto ko mo sa mga merkado tiga tumpok-tumpok mo nagyapon ang supply sa aton siniya nga kalamay despite sini mga gipayag nga wala na kuno supply kulang na kuno supply for industrial user abot ano nga sahi sa kalamay ang for industrial user kag sa aton nga mga ordinaryo lang yang mga kalamay sa aton lamisa kay amo ning rason sa mga manufacturer sa mga sweetened beverages nga wala na sila gamiton ng kalamay para sa paghimo sa ila sining mga produkto duway man gana igapon nagkuan duway man nagkulang duway man nagdula ang stock sa mga sweetened beverages aton sini nga mga kuan estante sa mga department store naton magbakal ka sa mga kuan daw sa mga dalagko ning mga grocery store tiara man nagyapon gani mga sweetened beverages naton o galing mamahal lang mataas-taas lang ang presyo kumpara mo sila tinigal pagtaas sila nga mga pila kay mga nagapangunay balaklon ti epekto niya sa nga pagtaas man sa nga pila iya kay mga kuan nila ingredients dili guros klamay kaugpo sa pagtaas ang presyo sa gasolina nga isa ni sa part na production cost ang paggamit sa fuel sa ila delivery sa ila pag-stock sa ila nga mga mga produkto from factory pagkadto sa ilang nga mga budiga then from budiga pagkadto sa ila sila nga mga kuani ginabaligyan sa mga distributor amo naman ay naga-contribute kun nga mataas ang presyo sila nga mga beverages puti way man niya kulang supply bastante man yapon mga kabinan so sunod pagani sa isa to iya ka sugar kon kuani ning grupo sa mga kuan man sugar producers nga expected nila nga by the month of November mag-establish na gimakuno ang presyo sa kalamay mag-establish ang presyo sa kalamay bangod sa paggawa na sa mga production gikan sa aton nga mga sugar mills mga sugar centrals naton kay tibul dumanyo as early as August ang pinaton ka mga sugar mills o kung sugar central diri sa Pungsod ang nagsugod na sang ila sining milling season nagsugod na galing instead sa kinandal nga ti September giman na tani iya ang normal nga pag sugod sang galing ti by November ining mga na-produce na nga mga kalamay sa aton nga mga sugar centrals iga pagwa na iguro sa merkado nga mo by November ginlauman nga mag-establish na ang presyo sa kalamay bangod sa madamo na nga supply sa kalamay ang magagawa sa merkado including na diri ang iga-import naton nga 150,000 metric tons sa kalamay sa dinti tunga diri for industrial user na mo nang pinakalitis di ba ang aprobado na 150,000 metric tons nga import naton nga kalamay so ginatry ta makakuha sang pila ka mga mga pahayag pati si Sir Lamata daw lang kay may ara sa biyahe makimenan kag sa pila pagitani ka mga petitioner sa sining
kaso ang sa atong pasaka sa korte kay tisling ko makabig nga ti isa part sa mga petitioner ilagi nakabig karon nga ti isa ni kadalagan sa ilaman niya move nga ginimo kag hindi lang sa ila of course para man sa industriya sa kalamay diri iya sa bugos nga pungsod Pilipinas muni nga naging desisyon sa local court o lower court nga mando sining pag priso sa kay former administrator si Rafica bangod sining indirect contempt nga ila ginigin dihon pag sa pagpadayon sa pag-import ng kalamay despite sa pag ang writ of preliminary injunction nga ginpagawa sining nasambit nga korte batok sining sugar order number 3 sa pag import ya sa kalamay para ya sa pungsod Pilipinas. So dito naging kuan para sa aton matagbat ito naging kuan file ining petisyon dito sa RTC branch 55 sa syudad iya sa Himamaylan kay ining desisyon agin issue ay pagwasang kahapon lamang Setyembre 26 ining desisyon agin issue ni Honorable Judge Walter Sorilla singkato sing RTC branch 55 syudad iya sa Himamaylan dili pa ginmando man sang korte sa kay Herminildo Sirafica nga magbayad sang multa nga 30,000 pesos bagon sining ginhimo nila nga ti ginsite sang korte nga indirect contempt despite sining ko preliminary injunction gipugas sa korte gintuloy-tuloy ginila ang pag import sa kalamay mo ginambal nato nga sa pag-import sa kalamay needed gid bla kay mo gina-argumento man sa mga producers sa mga planters hindi kailangan pa mag-import ta sa kalamay kay may bastante man kita ring supply sa kalamay biskan sa mga small planters naton sa mga carp beneficiaries naton yung panag-iya bla isa ka hektarya 2 hektarya nga duta kay natamnan nabi ni mga small planters naton mga carp beneficiaries naton sila gid direkta diri nga mapektuhan sa tinion nga magdamo ng supply sa kalamay sa merkado especially sining mga pag-import ya sa kalamay naton kumay subong kay ang mail gate price ang kalamay kung presyo sa kalamay halin sa ginatag sa mga sugar central sugar millers sa pagpagaling mo mataas-taas subong ang presyo kung nagani ko para kasi legal nga matinuweg nagalabot lagani sa 1,800 mo giklabot 2,000 ang mill gate price sa kalamay magsilikita mill gate price amo niyang presyo nga ginahatag sa sugar mill sugar central sa tagsa kasako sa kalamay nga ma-producer gikan sa tubo nga imo ginapagaling example kung may isa ka hektarya nagpagaling ka to nakaproduce example niya nakaproduce man sa sing 20 kasako sing kalamay magsiling sentral ti mill gate price na mo di tag 2,000 ti may 20 ka to kasako i-times mo na sa 2,000 ti pila may 40,000 ka mo na ang sistema magasubong kay mataas-taas do sobra 2,000 subong ang mill gate price ang aton siniya nga kwan nga kalamay kasi aton ti dako man ini nga bulig karon or dako man karon nga kwan nga impact para ya sa aton sini nga mga sugar producers sugar planters diri ya sa probinsya sa Negros Oriental ining pagpasang naligad nga kaso sa sining sugar against sining sugar order number 3
try tanay ko na ibalonta kung sinong nireaksyon no sa abogado. Of course no sa kahit ining kaso yang contempt ining kaso gin file as kay si Rafica personal capacity niya no. So tayo ko sinong abogado sini nga makahatag man sa reaksyon. Pero the first place ko kali in the reaksyon niya sa aton nga mga petitioner. Siyempre of course na lipay sila sa sining nasambit niya karong desisyon no sang korte na sang RTC branch 55 City of Maylan no sining ginpagawa ng indirect contempt of court no against iya sa kay Senator former SRA administrator Hermin Hildo si Rafica mga kabinan sinigid lamang nga adlaw kun kapon sa naging desisyon niya sa nasambit nga korte. Oras nga Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 35 o 36 minutos na nga nakaligid sa takna alas 8 sa aga. Pagbalik sa inyo patutunan dugangan tani pinapaginaton kamaltakano yung atong sining esplanade tira iya sa makilid sa NGCO daw ginahalayan lang kuno sa kwan sa mga linabhan daw kahadlukan na kadtuan kay katag-as na sa mga hinamon daw duman yun di bla pilanik milyon ang esplanade sa to sa sumag pila to mga 24 milyon ang na-budget pero nagkradula ato mga kwan ang mga solar panel may pila na kay mga porsyon sa grills ang nasabit ng esplanade ang pinangtaltalman 24 million plus na ang budget sa aton sining sudag mo sila sinalon sa congressional office ni Congressman Greg Estaya. Una na diri ang esplanade sa may kilid sa government center naton, di ba? Primero da pagtapos sila pabukas na terrible na kanami. Terrible na katahom. Kasi nga aton millions of pesos man ang tigana o gingamit dira no sa aton sining syudad si Kusdalo man sa congressional office ni Congressman Greg Estaya subong way na ginagaduan way na stambayan or wala na bala makwan mas serve ang iya sining purpose magsiling ka esplanade ano gusto mo busin nga pwede mo na sa makadto palipas oras pahangin ka pa-relax ikaw amo nang purpose na ti subong niya daw hindi na kuno kaiyaya nga kadtuan bangod nga katag-as na silamon kag may mga porsyon pa dira nga ginahalayan na sang aton sini nga mga kauturan ti sa idalom ini area na da sa kuan barangay Villamonte baloon tabi karon nga sa punong barangay sa Villamonte kung anong ila sini nga mga kati of course part and parcel na gapo sila sa barangay kung ano dang ila da nga mabubukani mabulig abi kaya sinito kung magamon ni gastuan ta may mga proyekto kita gastuan ta sa milyon ka pesos pag-abot sa tsimpo magamit makabig tani nga mga white elephant project tikanugon sa aton ginatigana o kung ginagasto nga milyon ka pesos nga hindi taman mapuslan hindi taman magamit hindi man mapuslan sa aton sining nga mga pumuluyo no so gabay pa nga ining mga kwan naton ining mga project naton kangay sining esplanade naton duwan na diri ganit inagroda dulugangan pa na ganito sa may kilid si NGC di blang plano sila daw palabaon pa na dugangan pa gina ti subong daw hindi lagi mapuslan magkabinan muna ko naton kuhaon nga report no pun si kay Bombo Grace Linawaton kag of course ining pagpanagtag sa kapin kon mga 46,055 na ka mga estudyante naton sa Bugos nga Western Visayas ang nakatigayon ng makabaton
sa sulod sa naligad nga 6 ka Sabado sining cash assistance no gikan sa ato sining DSWD. Kag bilapagid ka mga balita, ato na pambalikan mga makaligan lamang pala ka mga importante nga mga pahanumdom. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prize